Ento nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o Standard Time, 4 minutos na ang nakalipas sa taknalas 6 saga. May nga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 6 sa bulan sa Setyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Una kita sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lang kita 110 kada nga nabilin antes sang Pasko. 100 days or 110 days to go before Christmas. By the way, sa aton sining iyang mga headlines sa balita lokal. Groundbreaking ceremony sa 10,000 ka-housing units para sa mga informal settlers sa Bacolod. Target nga mapatigayon sa Oktubre. 99% sa mga jeep sa Bacolod hindi rehistrado bangod sa modernization program. Samtang duha naman kapribado nga salakyan nagbunggoanay sa Buri Road, Barangay Madalagan, mga pasahero nag-agom sang minor injuries. Mga tagdaog sa week 5 sang inanswerte sa palengke, tuman ang kalipay kadungan sang pagbaton sang ilang nga premyo. Balita National, kasugtanan sa ekonomiya, kultura kag depensa na permahan kadungan sa state visit ni Marcos sa Indonesia. Mga Pinoy sa Singapore excited naman para sa state visit ni Marcos sugod buwas. Senator Robin Padilla napilihan bilang acting executive vice president sang PDP laban. Balita International, Indonesian President Joko Widodo nagaduso ang dugang oportunidad para sa Indonesian company sa Pilipinas. Duha patay sa suicide bombing sa Russian Embassy sa Kabul, Afghanistan. Balita naman sa negosyo, presyo sa diesel ka gasolina may rollback subong gaga. Sa balita sa hinampang Philippine Women's National Football Team, magahampang batok sa team sa New Zealand. Balita naman sa entertainment, actress sa si Bel Mariano naging una nga Pinay nga nagdaog sa Seoul International Drama Awards. Sa balita espesyal, lalaki nga nangawat sa eroplano sa Mississippi, USA, naagahan sa kahawaan bangod hindi makahibalo maglanding. Paano siya ayhan nakahugpa? Bantayan! Amoy ato mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita o pod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Tagbombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita lokal. Target sang Bacolod City Government nga matigayon sa Oktubre ang groundbreaking ceremony sa 10,000 housing units para sa informal settlers diri sa syudad. Sa Setyembre 3, nag-commit si Department of Human Settlements and Urban Development o kuna DHSUD Secretary Jose Rezelino Acuzar nga maghatag sa Bacolod City sa Pundo agon nga magtukod sang 10,000 ka mga housing units para sa mga informal settlers. Sunod sa kay Mayor Alfredo Albi Benitez, ginalantaw sini ang kada unit
budget ang nagabalor sang 800,000 pesos tubtob 1 million pesos. Sunod sa kay Benitez, sa karong ginadiskusyonan pa ang mga desisyon kag sabahin sa mga disenyo sa mga units kag ang teknolohiya nga himuon diri. Sunod diri, 3 ka mga sites ang patindugan sa mga units kaini ang lakipan sa Purok Araw sa may Barangay Vista Alegre, Barangay Banago kag Barangay 8. 7,599 ka mga housing units ang igahamtang sa Vista Alegre, 2,268 sa Banago kag 2,048 sa Barangay 8. Suno sa alkalde, tinutuyo sini nga makatag sa nakalilain nga housing products para sa nakalilain man nga sektor sa sosyudad. Suno diri ang idea sa amo nga project, amo nga himuon ini nga affordable o kun barato lamang depende sa kapasidad sa beneficiaryo. Suno sa iya lain gid kun mayara sa kontribusyon sa ka persona sa balay, gani nga magatag ang gobyerno sa option depende sa ila sini nga kapasidad. Suno pa kay Mayor Benitez, ang labing una nga on-site housing program sa syudad gilalauman nga man o kun mainagurahuan sa bulan sang Oktubre. Tanan sila hatagan sa appropriate housing program sa ilang capacity. I said, lain gid nga may ara ka contribution sa imong balay no? Ang your hard work, your stake sa imong pundar nga balay, mas nami ang value, mas nami ang pamatyagan. Kabay sa pagpag ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Samtang nagpasalig si Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez sa mga jeepney drivers ug operator sa syudad nga hindi sila pagdakpo na pisar nga 99% sa mga ini ang hindi rehistrado sunod sa Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center o kon ONDOC. Sa interview sa Bombo Radio kay Diego Malacad, 99% sa mga jeep ang hindi rehistrado bangod sa modernization program kag sa kakulang sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB. Suno kay Malacad, nagsulat sila sa LTFRB Region 6 apang wala sila gin-accommodate gani ila ini nga ginpadangat sa Central Office. Nga mo ang nag-abiso sa mga ini nga mag-award sa temporaryo nga Passenger Accident Management and Insurance Agency Incorporated o kon PAME, agod may insurance sa mga pasahero. Isa ka gatos ka porsyento naman sa 99% nga hindi parehistrado ang mayara na sang PAME. Sunod sa iya, sa Agosto 31 gintalakay ang ilang concern sa sangguniang panunsod kaya sa tinilikdan nga Biyernes, nagpadulong sa syudad ang LTFRB kaya naghimo sang tikang si Benitez. Sunod diri ila ginexplikar nga hindi sila dapat pagdakpon. Apisar nga hindi ang mga inirehistrado bangod ang LTFRB, amo ay may kakulangan kaya ang Land Transportation Office o LTO ang willing nga mag-renew. Sunod kay Malacad, nagpasalig si Benitez nga wala sang dakpanay nga matabo. Nagapati man ini nga hindi pa pwede nga dulaw ng traditional nga jeep kaga pasudlo ng modern bangod wala pa sa sang market. Suno pa diri mismo ang alkalde ang nagapatuga nga hindi dapat pagdulaon ng traditional nga jeepney bangod wala pa sang alternative. Ginexplikar na to nga hindi pagdakpon ang salakyan nga wala sang rehistro bangod nga ang may kakulangan ang line agency no ang LTFRB kay ang LTO ya willing man ay mag-renew gali kay wala sang electronic confirmation amo na nga gindeter. So ang assurance ni Mayor nga wala na dakpanay. Ang kaban sa pagpayag ni ONDOC Secretary General Diego Malacad. Samtang lunsay minor injury sa mga naangkon sa mga nakasakay sa duha ka salakyan nga nagbunggo anay sa Buri Road, Barangay Mandalagan, Nasyudad sa Bacolod, SNAS 9 ang takna kagabi. Kasubong man ang sakay sang naulamid nga motorsiklo. Nagikan sa west padulong sa east ang Toyota Revo nga may 6 ka mga sakay, kalikip ng 2 ka mga minors, samtang ang Toyota Vios nga may 4 ka sakay, kalikip ng 2 ka minors, ang nagikan naman sa sur padulong sa norte nga direksyon sang ang maini ang nagbunggo anay. Sakay ang Toyota Revo, Sanday John Therese Robleza, 37 anyos, driver Thea Marie Robleza, 38 anyos, Dottie Garan, 36 anyos, Venice Monique Robleza, 24 anyos, ang 2 ka mga minor de edad. Samtang sakay naman sa bahin sa Toyota Vios, Sanday Juanito Sarita II, 35 anyos, driver, residente sa Celine Homes, Barangay Estefania, Bacolod City. Ang asawa sininga si Kathleen June Sarita, 36 anyos, ang 2 ka minor de edad nila nga mga kabataan. Bangod sa makusog nga impact,
Nagdangat naman sa 4 ka span sang highway aningin antad sa 2 ka salakyan sa isa ka isa samtang naulamid man ang motorsiklo nga nagapundo lamang sa higad sandalan ang ginasakyan ng Haji Isidro, 22 anyos, driver, kag Jeneline Bombales, 30 anyos, back rider. Ang mga biktima giliw naman nga gindala sa hospital para sa pagpabulong. Samtang gintumod sa Bacolod Police Station 7 niya ka ang kalibera sang isa ka nagaliyong nga may diferensya sa paminsaro na nasapwan sa isa ka bakante nga balay sa Barangay Mansilingan, Bacolod City alas 5:30 kahapon sang hapon. Suno kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station 7, mga kabataan ang nakakita sang kalabera kag gini ang gilayon man niya ginpalabot sa mga kapulisan. Ang kalabera ang nasapwan nga yara sa idalom sang guba nga katre. Sunod diri positibo nga gintumod sang barangay nga ang kalabera ang iya sang may diferensya sa paminsaron nga masami nga nagaliyong-liyong sa Barangay Mansilingan 3 na katuig ang nakaligad. Ini ang nakilala bangod man sa mga na-recover nga mga panapton kag kagamitan nga masami nagakakita sa biktima sadto. Suno kay Bonilla, ang mga kabataan nga nakakita sa kalabera ang ginsugo sang kaingod sang nasambit nga abandonado nga balay sa pagtinlo dire agud nga hindi istaran sa mga malain nga persona o kon mga manog. Naibaluan niya ang tag-iya sang balay ang yara na sa abroad. Ang kalabera ang ginkuha naman sang punerarya samtang nakigangot na si Bonilla sa scene of the crime operation o konsoko para sa skeletal examination. Agud niya matumod ang ginkamatay sang biktima. Ginsugilano naman si Punong Barangay Rodolfo Pico sa Barangay Mansilingan kag ini ang ini ang magapalubong na sa masambit nga kalabera. Kalabira no, ara sa dalom sang masag lang katri, handa may closet man yan natin. Kung checking natin sa barangay, pag-ikat daw, yung nakita natin ng kalansay, isang persona sa una dito sa area sa barangay, nga daw taga-libod ba na may diferensya sa kahuna-una. Kasi pigna-identify niya sa barangay na siya, kasi ang narituga itong mga gamit niya, bayo niya, ang isang describe sa barangay. Ang kabahan sa pagpayag ni Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Samtang hindi mapanas ang yuhom sa mga studio winners sa week number 5 sa Enhance Suwerte sa palengke sang Bombo Radio ka Star FM kadungan sa pag-claim sa ila sini nga mga premyo. Tuman ang pagpasalamat ni Pauline Taton sang Block 2, Lot 3, Gardenville Subdivision, Barangay Tango, Bacolod City sa 5,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos sa bayan sa balor sang gift pack nga iya nadagan. Nagpangagdaman ini sa mga wala pa nakapasakop nga magpasakop man agud nga magdaog man kaangay niya. 1,000. 1,000. Ika-3. 3,000. Ika-4. 1,000. Ika-5. 1,000. Nagapasalamat gid ko sa Bombo Radio kag sa Star FM for this chance na nagdaogid. And sa tanan nga wala pa ka-join, intra na para kay sadya ang feelings ang makadaog. Salamat. Ang kabahin sang first prize winner sa studio draw nga si Pauline Taton. Sa iya siniyang pagpasalamat, bayaran naman sa ipang grocery si Maria Rona Hardinico sang Parauno, Bago City, Negros Occidental matapos nga makakuha man sang 4,000 pesos nga cash. Nagipasalamatan man sini ang 1,000 pesos nga worth sa iya nabaton nga gift pack. Una hatag. 1,000. Ika-2 hatag. 2,000. 3,000. Ika-4. 4,000. Nag-ari ang imo sining nga balde sa Orocan. Thank you, Ged. Groceries. Anong mahambal na, ma'am? Madamo nga salamat. Salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Gani kamo mag-intraman para kadaog man kamo. Damo nga salamat. Ang pag-award naman sa second prize winner sa studio draw na si Maria Rona Hardinico. Samtang maipangbakal naman sang bugas kag gamit sa eskwelahan ang 3,000 pesos sa cash. Samtang ginapasalamatan naman sini ang 1,000 pesos nga worth sa gift pack. Nagpangag naman ang mga ini sa mga wala pa nakapasakop nga magpasakop man na guna magdaog man pareho nila ining si Rafaela Infante. Una hatag. 1,000. 2,000. Ika-3. 3,000. Kagang imo sining nga balde sa Orocan. Sige, ma'am, pasalamat tabi. Nagpasalamat ko ulit sa Bombo Radio kag Star FM nga ang nadaog ko ni makahatag sang kwan sa Panimalayta. Damo gyud salamat. Ang kabayan naman sa pang-award sa third prize winner sa studio draw na si Rafaela Infante.
Kag sa ato ng katapusan apang wala nagapaulihi nga balita lokal, nakalagas pa sa pagkuha sang iyang premyo ang major prize winner sang week 5 online activation sang inanswerte sa palengke sang Bombo Radio kag Star FM kahapon. Nagpadulong sa istasyon kahapon sang hapon si Jelena de la Torre sang 172 Ruby St. Peter Barangay Tango, Bacolod City kag Malipayon nga ginbato ng 3,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos nga balor sang gift pack. Si de la Torre ang isa ka call center agent nga naga-work from home. Siya ang may isa ka bata kag kaangay niya ang asawa sini ang nagatrabaho man sa BPO. Magluwas diri mayara man siya sang tiangge. Kag ang pagpasakop sa promo sang Bombo Radio ang ilang sideline. Tuman ang pagpasalamat ni de la Torre sa premyo nga nabaton kag nagpangagda sa iba niya magpasakop man o ganyan magdaog kaangay sa iya. Unang hatag, 1,000. ikaduhang hatag, 2,000. ikatatlong hatag, 3,000. Okay. Salamat gid sa Bombo Radio kag salamat man sa mga POP sang promo nga akong ginintahan nga enhanced swerte sa palengke. Ang kabans pag-award sa Inang Swerte sa Palengke Online Activation Major Prize winner nga si Jelena de la Torre. Philippine Standard Time, 18 minutos na ang nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo, kamuyad to ang magkaundan sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Sa bahay naman sa nagabaga nga mga balita national, international, kay banpagid nga mga balita, aton panumbalikan. Pagkatapos, gid lamang sini. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabirigid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan nga gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Standard time, 24 minutos na. Ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga balita national. 4 ka magkasugtanan na tuhoy sa economy, culture kag defense ang ginpirmahan kahapon sa state visit ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa agreement ang ginpresentar kay Presidente Marcos kag Indonesian President Joko Widodo. Antes ang duwa nag-deliver sa ilang joint statements sa Istana Bogor. Ini ang lakipan sang plan of action sa tunga sang gobyerno sa bahin sa Republic of Indonesia kag gobyerno sa Republika sa Pilipinas para sa 2022 to 2027 ukon sa year 2027. Memorandum of Understanding sa tunga sang gobyerno sa bahin sa Indonesia kag Pilipinas nga pareho man ginpresentar ng Minister for Foreign Affairs Retno Marsudi kag DFA Secretary Enrique Manalo. Agreement sa cooperative activities sa field of defense and security ang ginpresentar na Minister of Defense Prabowo Subianto kag Senior Undersecretary sa Department of Defense Jose Faustino Jr. ang sabahin sang MOU for Cooperation sa Development and Promotion of Creative Economy ang ginpresentar na Minister of Tourism and Creative Economy Sandiaga Uno kag DTI Secretary Alfredo Pascual. Siya sining statement gipahag ni Presidente Bongbong Marcos nga nagsugilanon sila ni President Widodo na tuhoy sa papel sa bahin sang Association of Southeast Asian Nations o kon ASEAN karon nga nagapatubang sa problema nga mabudlay ang sitwasyon sa karon sa bahin sang geopolitics hindi lamang sa rehiyon kundi sa bilog nga kalibutan. Ginpasalamatan man ni Presidente Marcos ang Indonesia bangod sa bulig sang pungsod kag sa involvement sa infrastructure programs ni former President Rodrigo Duterte sa ilang nga nagapadayon nga commitment hindi lamang sa pagpadayon sa mga programa kundi sa pagpasanyog pa sang volume kag sa paglapit sa relasyon sa duwa ka mga kapungsuran. We continue to thank Indonesia for the assistances and their involvement in the infrastructure programs of my predecessor, President Duterte, and their continuing commitment not only to go on with these programs but to increase the volume and the closeness between our two countries. We also spoke at length about the role that we believe ASEAN should play while we face the difficulties in this very volatile time in geopolitics, not only in our region but also in the rest of the world. Ang kabahin sa pagpamulong-pulong ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Samtang excited na ang isa ka overseas Filipino worker sa Singapore nga personal nga makitaan sa President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Subong adlaw sa iya nga pagpadulong sa University Cultural Center Hubi Auditorium sa National University, Singapore. Suno kay Bombo International Correspondent Rowena Agustin Sanson. Nalakip ini sa mga maswerte nga nahatagan sang slot agud niya makitaan si Marcos sa iya nga pagpakikita sa mga Filipino nga nagatrabaho sa pungsod. Suno kay Sanson, nagaparehistro ini online agud niya magtambong sa event. Suno sa iya yara sa 7,000 kay mga persona ang capacity sang nasambit nga auditorium. Kag tuman ini ka excited bangod ini ang labing una kahigayonan nga iya makitaan sa personal ang presidente. First time, first serve basis naman ang sistema sa pagpili isang pulungkuan sa auditorium. Hugot naman niya ang seguridad sa pungsod kag may mga pulis nga ginpa-deploy. Agud niya masiguro ang safety sa chief executive. Ginadumilian man ang pagpatigayon sang rally sa event. Sunod diri siya ang supporters ang unit team sang eleksyon kag kalabanan sa mga Filipino sa Singapore ang nagbuto kay Marcos. Bilang isa ka OFW, luyag sini nga ipalabot sa presidente ang paglaom nga kuntani kon magpauli sila sa Pilipinas, mahatagan ang mga inisang maayo nga trabaho kag palangabuhian. Ang gusto ko lang pong hilingin po sa kanya na sana pag uwi po namin sa Pilipinas, kami mga OFW, sana mabigyan niya po kami ng magandang trabaho or magandang negosyo, pagpakikitaan po. Kasi katulad po sa akin, medyo may edad na po, so kailangan ko na rin magretiro, pauwi na po. So sana lang magkakaroon po kami ng business po na bibigyan po kami ni BBM. Ang kaban sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Rowena Agustin Sanson, direkta sa Singapore. Samtang ginpangalanan sang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o kon PDP Laban nga anay ginapamunuan ni former President Rodrigo Duterte bilang panibagong acting executive vice president si Senator Robin Padilla. Sa statement naging pahayag sa PDP Laban nga si Padilla ang ginelekta sa panibagong posisyon sa Agosto 29 sa idalom naman sa National Executive Committee o kon NEC Resolution Number 29 Series of 2022. Pagabuslan sini si Carlo Alexi Nograles nga nag-resign na sa pwesto sa PDP Laban matapos na gina-appoint bilang chairman sa Civil Service Commission. Patag sa partido nga si Padilla ang magaserbe sa acting capacity tubtob sa masunod nga eleksyon sa bayan sa national officers. Payag naman sa PDP Laban nga si Padilla ang gin-elect sa panibagong posisyon bangod siya ang mayara sang kaangay nga vision sa PDP Laban kag may kapasidad sa pagrepresentar sa partido. Ang PDP Laban Constitution ang nagpayag nga sa acting capacity ni Padilla bilang Executive Vice President sa partido. Siya ang maging kabahin sang NEC kag maga-take over sa function si Party President Alfonso Cusi kung ini ang may prolonged absence, permanent incapacity, suspension, resignation o kon expulsion. Samtang si Padilla ang otorisado man nga mag-perform sa ibang nga duties and functions nga iga-assign sa iya sa bayan sa National Council. Samtang ginpahayag sa Department of Health o kon DOH nga ginasuportahan sini ang ginapropose ng pagpasaka sang entry salary para sa mga nurses sa balor nga 50,000 pesos kada bulan. Apang inatagman sang ahensya nga dapat magpasar ang layi agud nga mahatagan sang budget. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga matapos ang panawagan sang Filipino Nurses United para sa salary raise bilang solusyon sa makaalarmang nga exodus sa mga nurses nga ginapili nga magtrabaho sa abroad. Patag ni Vergere nga suportado sang DOH ang bisan ano nga kompensasyon o kon benepisyo nga para sa mga healthcare workers nga nasanto sa layis ang pungsod kun ini ang nagakaigo sa ilang nga serbisyo. Apang inatag sini nga ang legislative branch lamang sang gobyerno ang maka-address sa problema may kantanan sa budget. Sunod diri kun may layi mayara sang makuhaan sang pondo. Aminado may nini nga madamo sa mga nurses, gani ini ang nagakinahanglan sang dako nga budget gikan sa national government. Suno kay Vergere ang tupiko ang kinahanglan nga istoryahan sa tunga sang legislative kag executive branch ng gobyerno kaupod sa DBM kag DOH agud nga mapasar ang layi kun kinahanglan kag kun pahanugutan. Sa anong katapusan nga balita national nagsapol ang Interagency Task Force
of Emerging Infectious Diseases o kun IATF kahapon sa hapon, ago diskusyonan ang rekomendasyon na tuhoy sa face mask policy nga igapresentar sa Office of the President. Gipahig ni Department of Health o DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergire nga ang IATF ang nag-convene las 2 ng hapon ago na istoryahan ang mga issue magkantanan sa pagsuksok sang face mask. Natapos nga mag-issue ang Cebu City Government sa executive order nga nagamando naman sang optional sa paggamit sang face mask sa tunga sang COVID-19 pandemic. Patang sining ang IATF amo ang nagarekomendar sa Office of the President samtang kasunod naman sa ilang pagdiskusyon sa issue ilaman nga ipahibalo sa publiko sa diin nga makadiskusyon na kag makadesisyon ang Office of the President. Ginanunsar sa Cebu City Government nga ilang voluntary face mask policy ang yara lamang sa trial period tubtob Disyembre 2022 kag ini ang automatic nga i-lift sa tion nga may maglunta naman nga surge sa COVID-19 infections sa amo nga syudad. Sunod sa kay Vergire, wala sila nakahibalo sa nasamit nga proposal gani ila pa ini nga diskusyonan. Philippine Standard Time, 31 minutos na ang nakalipas sa takna 6 nga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ito nagapauna nga balita international. Ginduso karon ni Indonesian President Joko Widodo ang dugang oportunidad para sa state-owned enterprises kag mga pribado nga negosyo sa pungsod agud nga mabuligan ang development initiative sa Pilipinas. Samtang gipag naman ni Jokowi nga nagalawmi ni nga madayon ang aircraft deal sa PT Dirgantara. Sunod sa pay President Widodo nagalaom ini nga marealisar ang plano nga pagbakal sang NC-21 2i aircraft gikan sa PT Dirgantara. Naibuluhan nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nagpadulong sa Indonesia para sa state visit. Ang PT Dirgantara Indonesia, isa ka Indonesian Aircraft Industries ang nagaproduce ng kalilain nga sa isang aircraft agud nga mahatag ang panginahanglanon sa bahin sa civil airlines, military operators kag specific nga mga missions. Sunod sa kay Presidente Widodo, may pila ka mga Indonesian state-owned enterprises ang nagpartisipar sa development program sa Pilipinas agud nga mapasanyog pa ang kooperasyon sa bahin sa infrastructure kag strategic industries sa duha ka pungsod. Kalakip diri ang gipayag ni Presidente Widodo nga procurement project nga duha ka landing platform dock vessels sa PT PAL kag railway nga nagumpisa sang proyekto sa Manila pinaagi sa PT LEN. Samtang kato naman kita sa Kabul, Afghanistan. Duha ka mga Russian embassy staff sa Kabul ang napatay matapos naging palupok sang suicide bomber ang mga explosives malapit sa entrance ng embahada kung sa diin may 11 ka iban pa nga nagkalasamaran santo sa Russian Foreign Ministry. Payag sang kapulisan nga duha ka mga persona ang napatay sa insidente. Apang wala naging palayag ang ilang mga identities. Samtang ang attacker ang napatay man matapos naging lutang sang armado nga gwardya samtang ini ang padulong sa gate. Suno kay Maulawi Sabir, head sa police district kung sa di natabo ang pagpang-atake. Antes pa makadangat ang suicide attacker sa target, ini ang natalupangdan kag gintiro sang Taliban guard sa Russian embassy apang wala pa sa impormasyon na tuhoy sa mga casualties. Sa statement sang Russian Foreign Ministry, ginpalupok sang wala makilala niya militant ang explosive device malapit sa entrance padulong sa consular section sang embahada kapin alas 10:50 sa aga Kabul time. Paig sang ministry nga bilang ka resulta sang pag-atake, duha ka mga empleyado nga yara sa diplomatic mission ang napatay kag mayara man sa mga biktima gikan sa mga pumuluyo sang Afghanistan. Ang Russiang kabahin sa pipila ka mga pungsod nga mayara sa gihapon sang embahada sa Kabul matapos sagin took over sang Taliban ang pungsod masobra isa na katuig ang nakaligad. Sa anong katapusan nga balita international, gimpahig sa Israeli Army nga mayara sa dako nga posibilidad nga ang Palestinian-American reporter nga si Shirin Abu Akleh ang nalutangan patay sa isa ka Israeli soldier matapos ini ang nasalaan nga militante. Santo sa final investigation sang Army sa kamatayan sa reporter sa Mayo 11, may dako nga posibilidad nga si Abu Akleh ang aksidente nga naigo sang bala gikan sa Israel Defense Forces o kun IDF
matapos ang gintiro sa militar ang suspetsado nga natumod bilang isa ka Palestinian gunman. Pahayag naman sa senior Israeli military officer nga mabudlay tumuron kun kay sino nga bala ang nakapatay sa biktima. Apang may dako nga posibilidad nga ini naigos ang bala sang IDF soldier nga wala nakahibalo nga ini isa ka journalist. Si Abu Akli ang nakasuksok sa bulletproof vest nga may marka press kag helmet sang siya ang nalutangan sa ulo kadungan naman sa gipadigan nga operasyon sa Israeli Army sang Mayo 11. Sang Hulyo gipag sa Estados Unidos na si Abu Akli ang kaangay nga napatay sa gunfire. Nagika naman sa pwesto sa mga Israelis apang wala sang rason agon nga patihan nga ang pagkapatay sang journalist ang international issue. Pag naman sa State Department ka ang Estados Unidos ang hindi makahimo sa definitive conclusion sa ginalinan sang bala nga ginpala sa Estados Unidos para sa testing gikan sa Palestinian Authority. Samtang sa aton man nga balita sa negosyo, para sa maayo nga balita sa mga motorista, bangod ginapatuman na subong nga aga ang rollback sa presyo sa produktong petrolyo, masobra 2 pesos ang ginubo sa presyo sa gasolina, samtang masobra piso naman ang rollback sa presyo sang diesel. Yari ang report, kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Bombo Jairi, kamin! Sa balita sa negosyo, makaangkon sang gamay nga kasulhayan ang mga motorista nagikan sa duha ka semana nga sudasod nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo matapos ginanunsyar sa mga oil firms ang rollback para sa subong nga semana nga magasugod subong nga adlaw. Sa separado nga advisories ginpahayag sang Caltex, Flying V, Petron, Philippine National Petroleum kag Sea Oil Philippines nga sila ang magabuhin sang 2 pesos and 60 centavos sa kada litro sang gasolina, 1 peso and 55 centavos sa kada litro sang diesel, kag 1 peso and 60 centavos sa kada litro sang kerosene. Samtang ang Clean Fuel, Phoenix Petroleum Philippines, PTT Philippines kag Unioil Petroleum Philippines ang maga-implementar man sang kaangay nga pagbago, magluwas lamang sa kerosene nga wala sa ilang nga produkto. Ang pagbago sa presyo ang nag-epekto alas 6 subong nga aga, Setyembre 6, para sa tanan nga oil firms magluwas sa Clean Fuel kag Caltex nga lunsay nag-implementar sang adjustment alas 12:01 kainas ang kaagahon. Ang iban nga mga oil firms ang wala pa makapagwa sang kaangay nga anunsyo para sa subong nga semana. Santo sa latest data nagikan sa Department of Energy, ang year-to-date total adjustments ang nagatindog sa net increase nga 19 pesos and 55 centavos kada litro sang gasolina, 37 pesos and 80 centavos kada litro sang diesel, kag 33 pesos and 20 centavos kada litro sang kerosene as of August 30, 2022. Sa aton nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 79 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 23 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 51 centavos, ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 11 centavos, kag ang euro ang may baylo nga 56 pesos and 35 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag petroleum stations, ang unleaded ang nagabalor sang 71 pesos and 10 centavos, ang premium ang nagabalor sang 71 pesos and 85 centavos, tugtog 72 pesos and 5 centavos, kag ang diesel ang nagabalor sang 81 pesos and 23 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa aton naman nga balita sa hinampang, paday ng training sa Philippine Women's National Football Team, lakip na sa 27 ka mga players, core members ng squad, matapos ang pagdaog sa 2022 AFF Women's Championship, kasubong man ang 4 ka bag-o nga mga miyembro sini sunod kay Coach Alin Stajic. Dako ang challenge para sa team ang pag-atubang sini batok sa New Zealand. Sunod diri pamilyar na sa iyang nasambit niya kontra kung sa diin ang mga players sini nga nagahampang sa mga narisari nga mga football club sa madamo nga pungsod. Dugang paniya nga isa ka experienced team ang New Zealand bangod sa madamo nga World Cup kag Olympic Games nga naintrahan sa sulod sang napulo ka tuig. Ginakabig nga isa ka mabudlay nga kontra ang football firms.
para sa Pilipinas sa Asia Cup 2022 gani ginatanaw nila nga isa ka oportunidad para sa ilang maghampang batok sa Team New Zealand. Ang New Zealand ang highest ranked team nga makasumpong sang Pilipinas kasunod sang Australia kag South Korea nga nagatubang na nila sa Asian Cup. Gani isa ini ka good match up para sa ila suno kay Coach Stadchik. Samtang sa aton sininga showbiz news, actress nga si Bel Mariano, nanginuna nga Pinay nga nagdaog sa Seoul International Drama Awards. Sa liwat nga pagbalik, yari ang report ni Bombo Jairi de los Reyes. Balita sa entertainment, nalakip ang aktres nga si Bel Mariano sa mga ginpasidunggan sang Outstanding Asian Star Prize sa 2022 Seoul International Drama Awards. Nalapawan sang 20 anyos nga emerging superstar ang 177 ka mga male kag female actors nga nagalaom nga makaangkon sang nasambit nga award. Suno sa talent agency sini nga Star Magic, si Mariano ang nalakip sa 5 ka mga honorees na gikan sa rehiyon. Nanginomini man sa category ang on-screen partner sini nga si Donnie Pangilinan, kasubong man sanday Charlie Dizon, Dimples Romana, Jay Cuenca, Maris Racal, Kayla Estrada, kag Zanjo Marudo. Ang pagkilala kay Mariano bilang Outstanding Asian Star ang makabig sini nga latest career milestone matapos ang iya mga kadalagan bilang aktres, singer, kag in-demand endorser. Ginsundan sa aktres ang Filipino winners nga nakakuha man sa nasambit nga award, nga ginalakipan sanday Alden Richards sa tuig 2019, kag Dingdong Dantes ang tuig 2020. Paghahiwaton ang 17th Seoul Drama Awards ceremony sa Seoul, South Korea sa Setyembre 22. Ang SDL ang nagaisahanon nga International Drama Festival sa South Korea nga nagahatag sang pagtamod sa mga drama trends sa bugos nga kalibutan. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, hindi na bago sa ato na makakita sang bukay nga buhok o kun uban, partikular na sa mga tigulang. Apang apisar nga ang pagputi sang buhok ang karakteristik sang pagtigulang o kun aging, ini ang sarangman niya makita sa bisan ano nga edad, bisan pa sa mga high school o kun college students. Mayara naman sang pamaagi agad nga ma-restore ang pigmentation, apang ini ang nakadepende sa rason. Sa masamiyang rason sa premature nga pagputi sang buhok, ang bangod sa genetics, stress, autoimmune disease, thyroid disorder, vitamin B12 deficiency, kasubong man ang pagpanigarilyo, apang paano ayhan maprebentar ang pagbukay sang aton nga buhok. Ang ikasarang sa pag-reserve o kon pagprebentar o kon reverse o kon pagprebentar sa bukay sa aton nga mga buhok ang nakadepende sa ginatunaan sini kunin ang tugas ang genetics. Wala na sang mahimo agad niya maprebentar ang pagbag-o sang kolor sang buhok. Apang kung ikaw ang nagapati nga ini ang mahimo tugas ang health problem, ginapanugyan niya magpakonsulta sa doktor agad niya matumot yun anong nga sa isang balatian ng ginhalinan sang pagtubo sang uban. Sa pagbulong sa health problem, mahimo nga magbalik ang pigmentation sini, apang wala gihapon sang kasiguraduhan. Santo sa pagtuon kung thyroid problem ang itunan sang bukay sa buhok, mahimo nga matabo ang repigmentation matapos ang hormone therapy treatment. Ang pagtumar naman sang vitamin B12 shots o kon pagbulong ang makakorek sa deficiency, ang mahimo man niya makapa-improbar sang health sang hair follicles kag makapabalik sini sa natural color. It runs in the family sa bahin, Kuya Bombo Zaldi, genetics. Samtang sa ato si Balita Espesyal, isa ka lalaki ang nagkawat sa eroplano sa Mississippi, USA ang naagahan sa paglupad bangon nga hindi ini makaibalo. Nagpalupad po hindi kabalo magpalanding. Ang suspetsado ginkilala nga si Corey Wayne Patterson, empleyado sa Tupelo Aviation, usa din niya ginkuha ang Beechcraft King Air C-90. Sunod sa mga otoridad, nakabaton sila sa tawag na gikan sa kay Patterson nga
ibonggo o kung i-crash niya ang aeroplano sa isa ka grocery store ay abaw. Sumumana ginpahalin ang mga tao sa store kang sa lapit nga gasolinahan. Sunod sa makapulisan, madulom pa sa nagsugod ang suspetsado sa pagpalupad kag naastahan na kagahon. Wala pa nakalanding. Nakumbinser nila si Patterson nga hindi pagdayunon ang siling nga pag-crash sa grocery store apang dito man ibaluan nga ang suspect hindi gali makaibalo magpalupad kag magpalanding sa eroplano. Sa ginpagwa nga flight radar tracking route, nakitaan nga wala ini sa direksyon sa paglupad nga ni wala nagpati ang mga otoridad. Nga isa ka lisensyado nga piloto ini si Patterson, karon man nga ibaluan nga taga tughong lamang sa gasolina sa eroplano ang iya sini nga trabaho kag sa gabi sang pagkawat niya sa eroplano fully fueled ini. Nahimo ang paglanding sa eroplano sa bilog o kung sa bulig naman sa isa ka private pilot nga nagtudlo sa suspect sang kung ano ang himoon sini. Ginlanding ang eroplano sa isa ka bukid kag dito man ang ginaresto si Patterson. Sa karon wala pang magpagwa ang kapulisan kung ano ang rason sang suspetsado sa ginhimo nga pagpanghawat. Samtang sa aton sining weather update sa dalagan sa aton si panahon, isa ka tropical depression sa guwasang Philippine Area of Responsibility ang ginabatayan sa karon sa Pag-asa apang malayo pa ini sa PAR kag wala sa direktang epekto sa pungsod. Kag sumuman sa bahin sa masunod nga ngalan sang bagyo, it's either Inday kag Jose ang masunod nga mga ngalan. Yan ang dugang forecast ng Pag-asa pagi kay weather specialist Alzar Aurelio. Meron tayong binabantayan isang tropical depression na sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kasalukuyan, ang layo ng tropical depression ay nasa 1,680 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Ang lakas ng hangin ng bagyong ito ay umaabot sa 45 kilometers per hour, samantala ang pagbugso ng hangin ay umaabot sa 55 kilometers per hour. Kumikilos ito pa west-southwest sa bilis na 20 kilometers per hour. Inyong makikita, ang bagyong ito ay napakalayo at wala pong epekto sa ating bansa at hindi po niya nahihila o naapektuhan ang southwest monsoon o habagat. Ang susunod na pangalan ng bagyo ay Inday at Jose. Ngayong araw, dahil sa epekto ng southwest monsoon o habagat, inaasahan po natin ang maulap ang kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Bataan, ganoon din sa Zambales, Occidental Mindoro at ganoon din sa Palawan. Samantala sa lalaming bahagi ng Luzon ay inaasahan po natin na maganda at maaliwalas sa panahon maliban po sa mga localized thunderstorm sa bandang hapon o gabi. Maraming salamat sa kay Alza Aurelio sa bahin sa Pag-asa. Sabay naman sa aton sining mga temperatura sa Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 8% ang tsansang magaulan, ang hangin may kabasugon nga 3 kilometers per hour, partly cloudy. Samtang sa Lawag, 26 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 83% ang tsansa sang pagulan, ang hangin may kabasugon nga 7.7 kilometers per hour with heavy intensity rain. Sa Iloilo naman, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 88% ang tsansa nga magulan, ang hangin may kabasugon nga 4.7 kilometers per hour, light rain. Sa Coronadal, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 94% ang tsansa ng pagulan, ang hangin may kabasugon nga 0.4 kilometers per hour with overcast clouds. Dili naman sa syudad sa Bacolod, 24 to 30 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 91% ang tsansa ng magaulan, ang hangin may kabasugon nga 3.8 kilometers per hour with light rain. Ang adlaw nagbutlack las 5:38 sa bungaga, kag magatunod las 5:55 karon sa kahaponanon. Philippine Standard Time, 49 minutos na ang nakalipas sa takna las 6 aga mga kabombo. Kamuyad to ang aton sinipagdulong sa inyo sa mga dalalag bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 6 sa bulan sa Setyembre, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Bahaw sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lamang kita 110 ka adlaw. 110 days to go before Christmas.
Samtang sa bahay naman sa aton siniiyang ukon standby kamo sa masunod nga programang Bombo Report 2nd edition upo naman sa kay Bombo Erlene Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Acciones ang aton siningan news analysis may tigulo tabang sa agrikultura. PBBM nagtulak padulong sa Indonesia. State visit nga nangin kinaanda na. Sa mga nangin presidente sa aton pungsod, mangingganyo. Sa mga negosyante, agon ekonomiya, mapasanyog. Sa iya pagpadulong sa Indonesia, nagapanguna nga pangayuan tabang, agrikultura kag enerhiya. Amoy ni ang sa pungsod may nagapanguna nga problema, kay diri may kakulangan kita. Ini isa ka maayo nga tikang sang presidente. Dapat gidman nga unahon ini. Bangod importasyon hindi solusyon, kundi ang produksyon dapat pasanyugon. Kabay nga agrikultura ang mabuligan, kay pungsod ini ang ginasaligan. Bastante nga pagkaon ang kinanglan, pwede anihon sa aton malapad nga kadutaan. Ang ini nga pangunahuna nga pananawan ang ginpadala ni Rico Flores sa Barangay Tangob, Bacolod City. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers na madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach Magandang umaga Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, naritang Bombo Network News Morning Edition, Setyembre 6, 2022, sa Christmas Countdown, 110 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Ang mga oil company simula na sa maagang pagpapatupad ng bawas presyo sa produktong petrolyo. Samantala pa rin, pagpapalakas daw ng border security sa Indonesia, Pilipinas at Malaysia, isinulong din ni President Widodo. Sa kanilang pulong naman ng Pangulong Marcos, preparasyon sa Singapore State Visit, all set na rin. Bagong Orchid Hybrid naman ipapangalan kina Pangulong Marcos at First Lady sa state visit sa Singapore. Samantala, ang PNP naghain na rin ang kasong kidnap for ransom at murder laban sa 11 mga individual na sangkot naman sa pagkawala ng isang chief executive officer ng isang pharmaceutical company doon sa Taguig City. Si Cebu City Mayor Mike Rama naman, ginawang optional ang pagsusuot ng face mask gamit ang isang trial run. Sa international news naman, bagong United Kingdom Prime Minister Truss preda daw na solusyonan ang krisis sa kanilang enerhiya. At sa ating sports balita, bagong Philippine Sports Commission Chairman Noli Iyala formal nang umupo sa puwesto. Nais na mapunan kagad ang mga bakanting puwesto sa ahensya. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nagsimula nang ipatupad ng mga kumpanya ng langis ang kanilang bawas presyo. Halos magkakasabay na nagpatupad ng bawas presyo kaninang alas 12 ng hating gabi ang kumpanyang Caltex at Clean Fuel. Habang ang Shell naman, Sea Oil, Petrogas, PTT Philippines, Jetty Petroleum at Uni Oil ay kaninang alas 6 ng umaga.
mayroong 2 pesos and 60 centavos sa kada litro ang ibabawas sa gasolina habang mayroong 1 peso and 55 centavos sa kada litro naman ng diesel. Nagbawas din ng 1 peso and 60 centavos sa kada litro naman ng kerosene. Itinuturing dahilan ng bawas presyo ay ang ipinatupad na lockdown sa China at ang panibagong pagtaas naman ng interest rate sa Europa at Amerika. Noong nakarang linggo, ang tinatawag na year-to-date net increase ay umaabot na sa 19 pesos and 55 centavos per liter para sa gasoline mula buwan ng Enero, habang nasa kabuang 37 pesos and 80 centavos naman per liter ang itinaas ng diesel. Samantalang nasa kabuang 33 pesos and 20 centavos naman kada litro ang itinaas ng kerosene. Samantala naman, sa iba pang balita, nasa ikatlong araw na ngayon o trading day na sunod-sunod na sumasadsad sa pinakamababang halaga ang piso laban sa dolyar. Sinasabing nalugi mula sa 22 centavos o 22.9 centavos ang piso mula nung nakalipas na Biyernes laban sa dolyar hanggang kahapon. Ang paghina lalo ng piso ay kasunod na rin ng mga pahayag ng mga opisyal ng Federal Reserve sa Amerika na kailangan pa ang mas maigpit na monetary policy bago makontrol ang inflation. Liban sa nasabing dahilan, nang hina rin ang piso matapos ang bagong record high na pagkakautang ng Pilipinas. O narito na paulat ang Philippine Government Running Debt Stock ay lumobo pa sa bagong all-time high 12.8 trillion pesos. Ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, meron na silang mga nagawa upang ma-stabilize ang peso matapos ang serye ng rate hikes. Sa ngayon, wala naman daw problema ang peso, kundi ang may problema daw ay ang dolyar. Mula noong Desyembre ng nakalipas na taon, umabot na sa 11.76% o halos 6 pesos na ang ikinalugi ng piso mula sa dating 51 pesos per $1 close noong December 31 ng taong 2021. Kuha muna tayo ng update naman sa naganap na pakikipagpulong pa rin ng Pangulong Marcos sa leader ng Malaysia at yun na rin sa nakatakdang pag-alis ng Pangulong Marcos dyan po naman sa Indonesia patungo ng Singapore mamaya. At may mga detalye pa niyan si Bombo Dennis Samito. Itinuturing na produktibo ang naging pagbisita ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa bansang Indonesia. Itong kauna-unahang biyahe ng Presidente ng Pilipinas sa kanyang pag-upo sa pwesto. At dito nga sa kanilang pag-uusap ay hinimok ni Indonesian President Joko Widodo ang Pilipinas na palakasin pa yung kooperasyon para sa kaligtasan at seguridad sa mga border. Yan ay sa katubigan, hindi lamang sa pagitan ng dalawang bansa kundi pati na sa bansang Malaysia. Sa kanyang naging mensahe sa kanilang joint statement ay sinabi ni President Widodo na natutuwa siya na nalagdaan ang ilang kasunduan hinggil pa rin sa kooperasyon sa larangan ng defense and security. Nalulugod din niya siya sa muling pagpapatibay pa dito sa ilang kooperasyon ng bansa kasama na ang Malaysia at posible sa iba pang mga hakbangin kaugnay ng pagpapalakas ng ekonomiya. Mahalagaan niya ito para mapangalagaan ang ating karagatan laban sa mga banta ng anumang mga grupo, lalo na yung mga hostage-taking, kidnapping at iba pa na nangyayari sa karagatan. Para naman sa regional cooperation, sinabi ng Presidente ng Indonesia na palalakasin nila ang pagkakaisa ng ASEAN countries. Tiniyak din ng leader na mananaig pa rin ang kanilang pagsusulong para sa interes ng nakararami dito sa usapin ng West Philippine Sea. Ganito rin naman ang naging tugon ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at positibo dito sa mga pananaw ng Presidente ng Indonesia, kaugnay pa rin sa mas maigting na ugnayan ng dalawang bansa. Narito pang mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We as members of ASEAN face after the pandemic, and this is why trade is such an important part of what we spoke and what we have agreed upon in today's discussions. We continue
to thank Indonesia for the assistances and their involvement in the infrastructure programs of my predecessor, President Duterte, and their continuing commitment not only to go on and with these programs, but to increase the volume and the closeness between our two countries. Bahagi yan ng naging pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaharap si President Joko Widodo ng Indonesia at maliban dito ay pinasalamatan din ng ating Pangulo ang Presidente ng Indonesia dahil nga dun sa mainit na pagtanggap sa kanilang mag-asawa. Kasama kasi ng Pangulong Marcos ang kanyang First Lady na si First Lady Lisa Marcos, pati na ang kanilang anak na si Congressman Sandro Marcos sa ilang mga aktibidad at naging abala pa ang mga ito doon sa pagtingin sa mga display ng art gallery sa Indonesia, pati na yung pagtatanim ng punong kahoy kahapon at yung reclaying activity at meron ding veranda talks na nangyari at yan ay isang informal talk na talagang naging produktibo ayon sa Pangulo at inaasahan daw nila hindi pa ito ang huli dahil posibleng pasimula pa lamang ito ng mas malalim na ugnayan ng dalawang bansa sa loob ng kanyang termino at baka higit pa sa susunod na mga panahon kahit lagpas sa kanyang panunungkulan bilang presidente. Narito pa ang mensahe ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. I expressed my belief to President Widodo that this partnership between Indonesia, between Indonesia and the Philippines, but these partnerships that we make with all our partners and allies and friends around the world will be of critical importance so that we remain stable as we grow out of the pandemic economy. And we work together and help each other to develop regional peace and regional development. And for that, I thank once again the President for his very kind invitation. I believe that we have made the proper choice in coming to Jakarta as my first state visit and as President of the Philippines, and I believe that this is only the beginning of many more things to come between Indonesia and the Philippines. Once again, I thank the President, Madam First Lady. I also thank the Indonesian people for their openness and their warmth as they welcomed us since we have arrived here. Thank you very much. Ang mensahe ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na talaga namang bakas din sa kanyang mukha ang kagalakan na Bombo Elmar dahil mula nung araw ng linggo nang sila ay dumating sa Indonesia talagang napakainit ng naging pagtanggap sa kanila, kabi-kabila yung mga paanyaya ng mga talagang may mga kaloob pa, no? At may mga programang inilaan para sa first couple, ano? At yan ay inaasahan naman na lilipad mamaya patungo doon sa Singapore para sa second part ng first state visit ngayong panahon, Bombo Elmar, Bombo J. That's right, Bombo Dennis. Ipagkakalam mo kay Widodo, mas bata pa pala ito kay Pangulong Marcos. Ano? Kung 64 years old ang ating presidente, ito is 61 years old. Isang successful businessman ito, dati Bombo Dennis. At kung nagkakamali, 8 taon na sa pwesto dahil na-re-elect pa itong si Widodo. Kaya pala doon sa meeting nila kahapon, may mga negosyo din dyan na kanyang isinusulong. So, humihirit itong si Widodo kasi negosyante pala ito, Bombo Dennis. Ay, gano'n na nga, Bombo Elmar. 2014 nang siya ay maluklok sa pwesto at talagang naging malaking parte nga ng mga aktibidad din kahit nung si Pangulong Rodrigo Duterte pang nakaupo dahil unang biyahe ng Pangulong Duterte dati Indonesia rin at mainit din ang naging pagtanggap ni President Joko Widodo at ito naman Marcos administration at ito rin ang unang lipad, unang biyahe, first state visit ikangano at dyan din yan sa Indonesia. Talagang malalim ang ugnayan. 73 years Bombo Elmar at sabi nga diplomatic. Diplomatic cooperation ng dalawang bansang ito at parang may pahiwatig na nga ang Pangulo na sa 75th
anniversary ng ugnayan ng Pilipinas at Indonesia ay may mga aasahan ng mga programa at yan din ay magiging kaabang-abang dahil syempre milestone, ika nga, isa sa pinaka malawig, pinaka matagal na diplomatic relation ng bansa yung sa pagitan nga ng Pilipinas at Indonesia, Bombo Elmar. Anong oras pala, more or less yung estimated departure ng Pangulong Marcos dyan sa Indonesia patungo na sa kanyang next stop sa kanyang state visit din sa Singapore, Bombo Dennis? 9 o'clock, Bombo Elmar, yung estimated time of departure. At well, may mga programa pa kasing nakapaloob dyan, hindi naman karakaraka. So, ina-expect natin na may departure honors na ipagkakaloob din para kay Pangulong Bongbong Marcos na igagawad ng Indonesia. And of course, pagdating naman sa Singapore ay kumbaga ibang approach naman dahil ngayon pa lang nakahanay na yung mga aktibidad at tinignan nga natin yung accreditation ng mga dadalo doon sa event to meet the President, Bombo Elmar, Agosto pa lamang. Fully book na yung venue dun sa UCC at yan ay inaasahan natin na magkakaroon pa ng talagang magarbong aktibidad lalo't yung Indonesia kung mapansin mo, Bombo Elmar, nagmistulang campaign rally, tignan natin, alam nga namang magpahuli yung Filipino community dyan sa Singapore. So Mas maraming OFW sa Singapore, Bombo Dennis. Kaya asahan natin ang mas masigla, masaya na pakikipagkita kay Pangulong Bongbong Marcos mamayang alas 2 ng hapon magsasara o magbubukas yung venue at isasara ng alas 5 and then yun na, event na ng Pangulo hanggang alas 7 ng gabi, Bombo Elmar. So napansin natin parang inuuna ng Pangulo yung meeting with the Filipino community doon sa Indonesia. In the same manner, dito rin naman sa Singapore, Bombo Dennis, bago yung pulong ng kanyang mga leader sa naturang dalawang bansa, Bombo Dennis. Yes, and sa Singapore, more on economic issues ang sinasabing itatakel. Pero may sinisili pa kami, Bombo Elmar, na baka may habol daw dyan sa Indonesia event kung anong magiging kasunduan doon sa pagbili ng air assets. May mga binubuong deal, Bombo Elmar. At yan yung ating aabangan kung makukumpleto nga yung naturang deal para na rin sa kapakanan ng ating sandatahan lakas ng bansa sa pinalalakas natin na puwersa, lalo na dito sa pagpapatrolya sa 7,000 mahigit na mga isla dito sa Pilipinas, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan sa unang biyahe ng Pangulong Marcos sa Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa kaugnay pa rin balita, malaki umano ang matutunan ng Pilipinas sa Singapore bagamat malit lamang itong bansa. Ito naman ang paniniwala ng ilang mga OFW kaugnay sa inasahang pagdating doon mamaya ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang bahagi ng kanyang state visit matapos ang Indonesia. Sa report sa Bombo Radio ni Yves Ventura mula sa Singapore, sinabi nito na kapansin-pansin ang pagluluwag na doon at halos wala na nagsisuot ng face mask. Malaking aral din daw ang makukuha ng Pilipinas kaugnay sa napakaunlad na ekonomiya ng Singapore. Narito pa ang report ni Yves Ventura, isang Pinoy tourist mula sa Singapore. Balik na po sa normal yung kalagayan ng bansa nila. Bale, wala na pong pagsuot ng mga face mask. Parang nakausad na talaga sila sa kalagayan ng pandemya kumpara sa mga ibang bansa na napuntahan natin. Kung sobrang matutuwa yung mga OFW natin dito sa Singapore. Kasi siguro feeling nila magkakaroon ng kahit na papaanong ideya ang Pangulong Bongbong Marcos sa kung paano nakausad yung bansang Singapore sa larangan ng ekonomiya, sa pagsugpo ng pandemya. So, feeling ko may excite sila na sana may apply kung ano yung mga nangyayari dito sa bansang Singapore, sa bansang Pilipinas. Yan naman si Yves Ventura, direkta po yan sa Singapore, isang Pinoy tourist. Samantalang pagtungo ng Pangulong Marcos sa Singapore ay batay na rin sa imbitasyon ni President Halima Yacob. Kabilang ang Singapore sa una nang nagpadala ng delegasyon sa Pilipinas kamakailan lamang noong inauguration ceremony ng Pangulong Marcos noong July 30.
pagkatapos na pagdating mamaya ni Marcos sa Singapore, magipagharap kaagad siya sa Filipino community. Habang bukas ng Miyerkules, magkakaroon ng ceremonial welcome sa tinaguriang istana at makakapulong din si Singaporean President Halima na magbibigay ng state lunch. Si Prime Minister Lee Hsien Loong naman ay makakarap si President Marcos Jr. sa isang breakfast meeting bukas po yan. Sina Pangulong Marcos Jr. at Prime Minister Lee ay dadalo din sa exchange ng ilang several bilateral agreements para mapalakas pa ang cooperation ng dalawang bansa sa areas of counterterrorism, data privacy at iba pa. Itataon naman sa Singaporean visit ni na President Marcos Jr. at First Lady Louise Araneta Marcos ang pagpangalan sa bagong orchid hybrid na tatawaging Dendrobium Ferdinand Louis Marcos bilang pagbibigay pugay ng Singapore sa first family ng Pilipinas. Sa dagdag pang balita, naging doble ang pondo ng Department of Agriculture para yan sa National Rice Program. Inihayag ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na mula sa 2022 budget na 15.8 billion pesos, 30.5 billion pesos ang ipinanukalang pondo ng programa sa ilalim yan ng 2023 National Expenditure Program. Sa ilalim ng pondo nito, target anyong matugunan ang epekto ng pagbaba sa volume ng rice production. Batay sa Philippine Statistics Authority data, nagkaroon na ng 56,000 metric tons na pagbaba sa produksyon ng bigas nitong unang semester ng taong 2022. Pangunahing poponduan sa National Rice Program sa halagang 19.5 billion pesos ang fertilizer support. Inaasahan na ang mas malaking budget ng National Rice Program, ayon pa sa nasabing kagawaran, ay dapat nakatuon ito sa programa o magdudulot ito ng 20.4 million metric tons na volume ng production ng bigas para sa susunod na taon. Narito pakinggan natin si Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa. Into this, ano po ang resulta nitong mga equipment na dinistribute ninyo? Gusto ko pong malaman sa Department of Agriculture. Thank you. Madam Chair, if I may answer. Yes po. The rice program is expected to double its budget for 2023. In the expectation po natin na bababa po yung rice production. Actually, for the first semester, nagkaroon na po as per actual PSA data of 56,000 metric tons. So we want to arrest that decline at karamihan po ng 27 billion is fertilizer of about 19.5 billion budget, which will bring us to about 20.4 million metric tons to 2023 volume of production. Iyon na pakinggan si Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa. Samantala naman sa ibang balita, nais daw ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senator Grace Poe na maaprubahan na hanggang Nobyembre itong controversial na SIM card registration bill. Ayon sa Senadora, kailangan nilang magduplikayod o double time upang maipasa naman ang panukala. Ito ang niyang nakikita nilang lunas sa paglaganap ng mga tech scams, lalo na pang naging sophisticado na ang panahon ngayon dahil sa nagagamit na mismo ang mga personal data ng mga subscribers. Bukas araw ng Miyerkules o maring sa Huwebes ay pangunahan naman ng Senadora ang panibagong diskusyon sa mga panukala kung saan tatalakayin pa rin sa committee hearing ang iba't ibang reklamo hinggil pa rin sa mga text scams. Kasama si papatawag sa pagdinig ang National Privacy Commission o NTC, ang Department of Information and Communications Technology o DITC at mga telecommunications firm. Pagpapaliwanagan din ang Department of Trade and Industry o DTI sa mga naglipa na ngayon natatanggap ng ilang mga kababayan natin na mga tech scams at paggamit ng iba pang mga gadgets para naman sa aktibidades ng panloloko. Tinukoy pa ng mamabatas ang ilang estilo daw sa tech scam upang makapanloko ng mga tao para sa pera o kinaman ay pribadong impormasyon. Bukod sa mga tinatawag na spam text, marketing ng iba't ibang mga produkto, kinumpirma din naman ng Senadora na nakatanggap na rin siya ng mga mensahe at tawag mula mismo sa mga taong nagpapanggap na opisyal pa ng gobyerno at humihingi raw ng tulong pinansyal.
Samantala na-convict ng Sandigan Bayan ang dalawang dating opisyal ng nabuwag na rin na National Agribusiness Corporation o NABCOR at isang private individual dahil sa graft at malversation ng pondo ng bayan. Kinilala ang na-convict na sina dating Human Resources and Administrative Manager Incarnita Cristina Munsod at ang General Services Unit Head Romulo Relevo at isang private individual na Margie Luz mula sa non-government organization na Gabay Masa Development Foundation Incorporated. Hinatulan ang mga ito ng pagkakakulong ng 6 hanggang sa 10 taon bawat kaso ng katiwalian at umaabot naman sa 10 hanggang sa 14 na taon sa bawat kaso na may kaugnayan sa malversation. Habang buhay din sila, hindi maaring humawak ng public office. Inutusan din ang mga ito na sama-samang ibalik at reimburse sa gobyerno sa pamamagitan ng Bureau of Treasury ang pera nagkakalaga ng mahigit 4 million pesos at 485,000 na meron ng legal interest sa halagang 6% per annum. Ang mga nabanggit ay kasamang co-accused ng yumaong si dating Eastern Samar Representative Chudolo Duloy Montanzas Coquilla, NABCOR President Alan Havillana, Chief Accountant Maria Julie Villaralvo Johnson at Maria Cristina Vizcara ng Gabay Masa. Dinismiss naman ng Sandigan Bayan ang kaso laban kay Coquilla dahil sa pagpanaw nito. Habang ang kaso kina Havillana, Villaralvo at Vizcara ay na-archive na rin. Una nang lumabas sa record ng korte ng implementasyon ng TDAF ni dating Congressman Coquilla ay ginastos sa pamamagitan ng iligal at mga peking proyekto. Ang desisyon ng korte ay isinulat naman ni Associate Justice Ronald Moreno na may concurrence ni Presiding Justice Amparo Kabutahi Tang at Associate Justice Bernilito Fernandez. Abangan ang detalye mamaya. May follow-up rin tayo dyan sa lalawigan ng Cebu. Lalo yung Cebu City yung controversial na pagsusuot ng face mask, ito ay optional na lamang. Pero ang sinasabi rito ng mayor nila ay trial run daw. Ito ay sa kabila naman ng pagtutol pa rin ng ilang mga eksperto sa ating bansa at maging ng DILG. Standby muna ang Bombo Radio Cebu. Samantala muna ang Department of Science and Technology natanong din dyan sa Senado. Kaugnay din sa issue ng umano'y posibleng shortage sa asin o salt shortage. Kaugnay pa rin sa ginanap na pagdinig sa Senado. May mga detalye pa niyan si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, ako nga rin ay nagulat nung matunghayan ko yung pagdinig ng Senate Committee on Science and Technology na ito palang Department of Science and Technology o DOST ay meron din kinalaman doon sa salt industry sa ating bansa. Well, nagkaroon kasi ng pagdinig ang naturang komite at dito ay napag-usapan yung issue ng shortage o yung talamak ng pag-angkat ng ating bansa ng asin na dati ay tayo nga ang exporter. Sa ngayon daw ay sinabi nitong si Senator Joel Villanueva, ang Senate Majority Leader, na tayo ay nasa 36,000 coastlines ang buong Pilipinas. Pero tayo ay umaangkata ng 93% ng asin mula sa China at sa Australia. At ito raw ay nakakalungkot. Kaya dito ay natanong itong si DOST Secretary Renato Soliduma kung ano yung ginagawang hakbang ng ahensya para makatulong sa salt industry ng ating bansa. Ito naman ay sinigundahan ni Senator Alan Peter Cayetano na nagsabi pa nga na salt is life, lalo na para sa mga Pilipino dahil ito ay karaniwang sangkap sa pagluluto, Bombo Elmar, at iba pang mga produksyon, hindi lamang doon sa pagluluto actually, kundi maging sa storage at kumbaga yung paggagawa ng bagoong, patis at iba pa. At dito naman ay tumugon itong si Secretary Soliduma na maliban sa nilang ginagawa na dati na mga programa ay mas pagtingan pa nila yung pag-mechanize doon sa mga salt producers gamit yung bagong yung mga metal para mapabilis, maparami yung paggawa ng asin at hindi na lamang mano-mano. Kumbaga, mechanized na Bombo Elmar. Ito, pakinggan natin yung sunurang tinig ni Senator Joel Villanueva at Secretary Renato Solidum. My concern really is the
the salt industry, as you have heard my statement for quite some time, we have about 36,000 kilometers of coastline. I think 5th in the world. And yet 93% of our requirement ng asin ini-import natin sa China and Australia. Parang napakasakit naman yata nun, no? In 1990s, if I'm not mistaken, 15% lang yung ini-import natin. Now we're it's as much as 93%. We are an archipelago, ladies and gentlemen. So I think it's unacceptable. I have seen a lot of DOST initiatives, like for example, the awarding of salt production facility in Don Mariano Marcos Memorial State University, North La Union campus. And then you also develop a locally designed salt harvester to mechanize the process of salt crushing, etc. I'm just wondering, as we go on, what are we doing in order to help our salt industry? I hope that we can do something about it, kasi parang it's really unacceptable na as in ang hirap na tanggapin na 93% inaangkat natin, no? MIRDC is the Metals Industry Research and Development Center, which would focus on the use of metals, and this is really a very big help to the industry. And for your information, Mr. Senators, this would be the lead organization in developing our hybrid trains and road trains. Yan ang sunurang tinig, Bombo Elmar, ni Senator Joel Villanueva at DOST Secretary Renato Solidum. Kaugnay nga sa issue ng ika nga maalat na problema ng bansa, yung asin shortage sa ating bansa. Bombo Raymond, isa pang ahensya na nakatutok yata dyan, yung BIFAR, Bombo Raymond, na siyang nagbubuhos ng pondo dyan para sa mga programa na malinang pa ng husto yung ating industriya dyan sa pag-aasin na yan, Bombo Raymond. Tama ka dyan. Speaking of BIFAR, Bombo Elmar, yung Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, under naman yan ng kontrobersyal na ahensya, yung Department of Agriculture, na tinagurian nga, may binabansagan na nga ito bilang Department of Importation, dahil nga hindi nila ginagamit yung kanilang pondo in support sa mga farmers, mga nasa fisheries industry, kaya tuloy ang nangyayari na uwi tayo sa bagsak o kaya ay pag-angkat dahil nga kulang yung ating sariling local production. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Antabayan din mamaya sa ating coverage, Bombo Elmar. Kaugnay pa rin sa ito na siguro yung huli na pagdinig naman ng Senate Blue Ribbon Committee. Kaugnay sa problema na naman sa asukal naman this time. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, naghain ng kasong kidnap for ransom, arson at murder ang Philippine National Police Anti-Kidnapping Group o kaya naman ay PNP-AKJ laban sa 11 mga individual na sangkot umano sa pagkawala ng Chief Executive Officer ng isang pharmaceutical company doon sa Taguig City. Lumalaban sa investigasyon ng PNP-AKJ na ang biktimang si Eduardo Tolosa ay nagtungo pala sa Tagaytay City bago magtanghali noong July 19 para makipagkita sa isang individual. Dakong hapon, tinawagan nito ang isang empleyado at iniutos na ihanda ang cash na nagkakalaga ng $102,700 US, isang Rolex watch at isang mamahaling pang relo. Ang naturang pera at mga gamit ay pinadala kay Tolosa dakong gabi. Doon po naman sa BGC sa May Taguig, subalit hindi na matawagan ang biktima. Nakita siya sa CCTV footage, ang isang unidentified na lalaki ang nakitang nagmamaneho ng isang sasakyan sa C5 SLEX southbound. Natagpuan naman ang kanyang SUV sa Pampanga noong July 20. Ayon sa PNP na noong August 8, 2 sa mga respondents ang sumuko na at nagpahayag na magbibigay ng kanilang nalalamang impormasyon sa naturang insidente. Sa inihaing complaint, nakasaad din sinumpang salaysay na mga respondents na kanilang isiniwalat ang pagdukot at pagpatay sa biktima, ang pangalan ng mga kasabwat at maging yung mastermind umano at yung lugar kung saan nila iniwan at sinunog ang bangkay ng biktima.
Nakapagtala ang Department of Health ng panibagong 2,202 na mga nadagdag na nahawa dahil sa COVID-19. Ito na ang ika-4 na araw na ang daily cases na tinamaan ng infections at mas mababa sa 3,000. Sa naturang mga bagong kaso, ang 720 ay nagmula sa Metro Manila. Meron namang 24,493 aktibong kaso sa buong bansa. Sa kabila nito, merong panibagong nadagdag na 51 na mga nasawi. Ang kabuang mga namatay dahil sa deadly virus ay nasa 62,062 na. Sa nakalipas na linggo, ang Department of Health ay nakapag-beripika rin ng 354 na mga namatay bunsod ng COVID-19. Ang death toll noong nakarang linggo ang highest sa loob ng 21 weeks. Ang pagbilang ng Department of Health ay matapos ang nantalang death informations. Lumalabas din sa record na sa loob ng magkasunod na 4 na linggo, ang nakumpirma na sa kada linggo ay may naitalang mahigit 200 fatalities. Samantala, napansin naman na ang COVID-19 infection sa Mindanao ay nagpapakita ng senyales na may plateauing. Ang Visayas ay nasa plateau habang iba namang bahagi ng bansa ay nasa downward trend ang bilang ng mga nahahawa. Samantala naman sa ibang balita, iniulat po ng Department of Health Officer in Charge, Maria Rosario Vergere, wala pa ring bakuna kontra COVID-19 na naprubahan dito sa Pilipinas para naman sa mga bata na 5 taong gulang pababa. Sa anya, sa ngayon ay patuloy pa rin ang kanilang pag-aaral kasama ang mga eksperto sa bansa ng mga bakuna na pwedeng magamit sana sa mga batang mas mababa pang edad. May isang vaccine manufacturer niya ang nagsabi na pwede ang kanilang bakuna para sa below 5 years old pero patuloy pa rin ang kanilang pangangalap ng mga pag-aaral rito. Una rito, sinabi rin ng Sinovac na ligtas naman ang kanilang bakuna na CoronaVac para sa edad 3 taon na pataas. Matatandaan, una na rin nag-apply sa Food and Drug Administration FDA dito sa Pilipinas ang Sinovac para magamit daw sa 3 taong gulang pataas ang kanilang bakuna para sa mga bata pero kulang naman ang kanilang mga sinumiting dokumento kaya wala pang aksyon rito ang mga eksperto sa Pilipinas. Para naman sa COVID-19 vaccine na ginagamit sa adult population, sinabi naman ni Yusek Vergere na isang vaccine manufacturer pa lang ang nag-apply para sa Certificate of Product Registration. Ito ang Janssen na gawa naman ng Johnson & Johnson. Samantala naman, farm-to-market roads higher production kabilang sa budget priorities ng Department of Agriculture. Si Representative Busita naman kumpiyansa na maisabatas ang panukalang House Bill number 3366, an act enforcing fair traffic apprehension. May detalye si Bombo Annalise Soberano. Ipinagutos ni Pangulong Bongbong Marcos bilang concurrent agriculture secretary na bumuo ng farm-to-market road master plan, palakasin ang agricultural production sa susunod na planting season, magbigay ng credit and affordable farm inputs sa mga magsasaka at palakasin ang research and development ng agriculture sector. Sa binubuong master plan, kinumpirma ng Department of Agriculture na aabot pa ng 2 buwan bago maisapinal ng ahensya ang blueprint para sa farm-to-market roads sa buong bansa. Ayon kay Engineer Ario D. Rico ng Bureau of Fisheries and Agriculture Engineering, sa interpelasyon ni Camarines Sur Representative El Rey Villafuerte, sa budget briefing, nausisan ni Villafuerte ang ahensya kung natapos na ba nila ang blueprint para sa kabuuang farm-to-market road network, batay na rin sa utos ng Pangulong Marcos. Ayon kay Engineer Rico, mayroon ng nabuong mapa ng farm-to-market roads, ngunit kasalukuyan pa rin itong tinatapos. Inamin din ng opisyal na aabuti ng 39 years upang makumpleto ang FMR network ng bansa sa kasalukuyang budget na nasa 13.5 billion pesos. Sa ngayon kasi nasa kabuang 111,000 kilometers mahigit na mga farm-to-market roads sa bansa, kung saan 30% dito ang natapos na. Nagkakahalaga naman ng 12 million pesos kada kilometro ang pondo para sa mga farm-to-market roads. Dahil dito, iminungkahi ng mambabatas na magkaroon ng formula ang ahensya sa paglalaan ng pondo at prioritization ng mga farm-to-market roads. Maaari anya na tig 25% na pondo ang ilalaan sa highest at least rice-producing provinces habang ang nalalabing 50% ay nasa diskresyon na ng kalihim.
Batay sa datos ng ahensya, ang Nueva Ecija, Isabela, Camarines Sur ang top rice producing provinces ng bansa. Ayon naman kay One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita, mas mainam na sa susunod na taon na budget, tumaas ang tulong na ipamamahagi ng gobyerno sa mga magsasaka at mangingisda, lalo na ang pagbibigay ng mga punla sa pagtatanim at mga fertilizer. Pakinggan natin ang pahayag ni One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita sa panayam ng Bombo Radio. Mayroong sapat na budget para suportahan ang mga magsasaka. Ano po, particular po sa binhi, sa seeds ng palay, and fertilizers. And currently, may natanggap po tayong information na ang natatanggap na suporta ng mga farmers ay around 40 kilograms lamang ng binhi bawat hektar, bawat hektarya. Pero dito po sa bagong proposed budget ng DA for the year 2023, ito po ay mayroong estimated numbers of kilos na around more or less 130 kilograms bawat hektarya ng sakahan itong mga kapatid nating farmers na nagtatanim po ng palay. Sa tingin niyo, sir, sapat ito? Kumpara po sa dati, ay ito ay masasabi kong sapat dahil ako naman po ay ang parents ko ay dating farmers at ang mga kapatid ko ay mga farmers. Kaya para sa akin po, kung may bibigay ito ng tama, ay sapat ito para umangat at maging maayos po ang pamumuhay ng mga kapatid nating farmers, particular itong mga nagtatanim ng palay nation. Samantala, isinusulong din ni One Rider Party List Representative Bosita ang House Bill number 3366 naglalayo na parusahan ang mga pasaway na traffic enforcers. Sa nasabing panukalang batas, nais ni Bosita na ang mga motorista ay makakatanggap ng due compensation sa inconvenience kung mapatunayan na sila ay inisyuhan ng traffic violation tickets na walang malinaw na pagkakamali. Nais din ng mababatas na magkaroon ng administrative sanction ang mga pulis o traffic enforcers na nasa likod sa maling pagkakahuli. Muli pakinggan natin si Representative Bosita. Base po sa existing rules and regulations na ipinapatupad po nila. Sir, gaano kayo ka-confident na maipasa sa batas itong panukalan niyo po? Kumpiyansa po ako na may isa sa batas ito kasi po, nung ako po ay nasa active service pa lamang at bilang advocate ako po ay dumadala sa mga hearings dito sa Kongreso at isa lamang po nakita ko dito sa Kongreso, basta tama at may katwiran, talaga namang kanilang pinapaboran. Ang mahalaga lamang po, maiparating at maipalam natin sa mga kapwa natin mambabatas at ganun din po sa mga senador. At syempre, kung ito po ay makalusot sa Kongreso at sa Senado, ay nakakatiyak po tayo na ito ay pepermahan po ng ating Pangulo. Dahil ito po ay, ang habol lamang po nito ay maproteksyonan ang mga motorista laban sa pang-aabuso at maling pagpapatupad ng. Yan si Representative Bosita ng One Rider Party List. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Pasta Radio, Bombo! Samantala, dagdag pang impormasyon mula sa Indonesia. Umasa sa Indonesia na President Joko Widodo na mas lalong mabibigyan ng pagkakataon ng mga negosyante mula sa kanilang bansa na makapagpasok ng kanilang mga negosyo sa Pilipinas. Ginawa ng Presidente ng Indonesia ang pahayag sa pulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Inalimbawa daw ni Jokowi na sana ang aircraft deal ng kumpanyang PT Dirgantara ay matuloy. Ayon pa sa Presidente ng Indonesia, umasa siya na sana ituloy ng Pilipinas ang pagbili ng kanilang aircraft mula pa daw sa kumpanya nilang PT Dirgantara. Ang PT Dirgantara Indonesia ay gumagawa ng iba't ibang mga aircraft na nababatay sa pangangailangan ng mga civil airlines, military operations at iba pang mga misyon. Tinukoy din naman ni President Widodo ang ilang Indonesian state-owned enterprises na nakibahagi sa development program sa Pilipinas para mapangibayo pa ang kooperasyon sa infrastruktura at gina rin yung mga strategic industries ng dalawang bansa. Isa pa raw sa halimbawa ng Presidente ng Indonesia ay ang pagbili ng 2 landing platform dock vessels mula sa PT PAL at ang railway signaling projects sa Manila na mula naman sa Indonesia itong kumpanyang PT LEN.
Samantala naman nalampasan umano ng India ang Pilipinas pagdating sa ikalawa sa biggest exporter ng Christmas decor patungong Amerika. Sinasabing ang India ay nakapagbenta na ng $20 million na halaga ng festival goods at accessories sa Amerika noong buwan ng Agosto. Ayon pa sa record ng US Customs, sa halos triple daw ito mula sa nakalipas na isang taon. Nagpapakita daw ito na nalampasan ng India ang Pilipinas dahil sa nais din daw ng mga buyers ng pagbabago sa supply sources kasunod ng disruption sa China na labis ang higpit dala ng kanilang patakaran na zero COVID policy. Dati na rin ang China ang top exporter ng Christmas decor sa Amerika. Mga guro naman, hiling sa gobyerno ang 30,000 pesos na minimum sahod ng mga public school teachers. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Jovino Galang. Muling kinalampag ng mga guro ang gobyerno para sa usapin ng dagdag sahod. Kasabay ng pagdiriwang ng pagsisimula ng National Teachers Month kahapon, hinikayat nila ang mga mababatas na iprioridad ang entry-level sahod sa mga public school teacher sa salary grade 15 o 30,000 pesos kada buwan. Sinabi ni Alliance of Concerned Teacher Chairperson Vladimir Cuetua, napapanahon na para iangat ang kalagayan ng mga guro. Kinalampag din nila ang Department of Education dahil imbis kasama sila sa pagdiriwang ng National Teachers Month ay minabuti pa ni DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte Carpio na makipagpulong sa ibang mga ahensya at talakayin ang terorismo. Sa panig naman ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na bilang ikalawang magulang na may tuturing ang guro ay nararapa na ibigay sa kanila ang sapat na pribilehyo. Bukod kasi sa taas sahod, kailangan na masolusyonan ang ilang mga problema gaya ng pagkakaroon ng maraming load works ang mga guro at ang kakulangan ng pahinga o bakasyon ng mga ito. Nararapat po na ipakita natin kung gaano kahalaga ang mga guro na sila ang ikalawang magulang, mga tagahubog ng mga kabataan at kalahok sa pagpapaunlad ng bansa. Kung ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan, sila ma'am at sir, maestra at maestro ang nagtitiyak kung gaano kaningning ang pag-asa ng bayan. Napapanahon na dinggin natin ang kanilang mga hinaing at sa lalong madaling panahon ay maaksyonan at masolusyonan ang dekada-dekada ng problema ng kaguruan. Ginagawa ng mga guro ang kanilang mga tungkulin at kahit gaano man kahirap, kahit gaano man kasalat ang mga rekursong nasa paligid nila. Para sa karamihan ng mga guro, mula sa maliit na tiyok hanggang sa pinakamabigat sa bulsa gaya ng laptop at buwan ng data, kukunin ang lahat ng iyon mula sa kanilang sariling pondo, solicitation at sariling bulsa. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, madako muna tayo dyan sa lalawigan ng Cebu. Dyan sa Cebu City, yung pinaka-controversial nga nang maani ngayon ang reaksyon sa buong bansa. Itong pagluluwag sa pagsusot ng face mask, pero may paliwanag daw dito ang alkalde ng Cebu City. At nasa linya ang Bombo Radyo Cebu, Bombo Suset. Yes, Bombo Elmar, nilagdaan kahapon sa City Hall flag raising ceremony ni Cebu City Mayor Mike Rama ang isa na naman na executive order na nagdaragdag ng mga probisyon sa kanyang naunang executive number 5 o ang non-obligatory wearing of face mask dito sa lungsod ng Cebu. Sa ilalim ng executive order number 6 o ang an order supplementing the provision of Executive Number 5 Series of 2022, ipatutupad ang optional na paggamit ng face mask mula September 1, 2022 hanggang sa December 31, 2022. Ang nasabing kautusan ay binasa ni Carla Henry, ang spokesperson ni Mayor Rama sa nasabing flag ceremony. Kasama sa mga pagbabago sa bagong EO ang pagtatakda ng trial and observation period para sa voluntaryong paggamit ng face mask sa mga bukas na lugar nitong lungsod. Ating pakinggan si Carla Henry. Therefore,
I, Michael Lopez Rama, City Mayor of the City of Cebu, by virtue of the powers vested in me by law, do hereby, Section 1, period of activity of Executive Order Number 5, trial period. The period of activity of the Executive Order Number 5 entitled Declaring the Use of Face Mask Within the Territorial Jurisdiction of the City of Cebu as non-obligatory but a measure of individual self-preservation and protection shall be from September 1, 2022 until December 31, 2022. The same period is hereby referred to as the trial and observation period. Ating napakinggan si Carla Henry, ang tagapagsalita ni Cebu City Mayor Mike Rama. Kung matatandaan na umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga stakeholders, ang hakbang nito ni Cebu City Mayor Rama na tanggalin ang face mask bilang requirement sa labas o sa mga open area simula noong Agosto 31. Lalo na ang Department of Health na DOH na question ang lack of consultation na ginawa ng pamahalaang lungsod. Bombo Elmar. Yes, Bombo Suset, ang Cebu City so far pa lamang ang nagpapatupad yan na yung mass mandate ay luluwagan na. Pero ang governor ng Cebu ay talagang labis yung kanyang suporta dito. At mas matindi pa yung gagawin sana niyang plano. What about yung ibang cities dyan sa Cebu? Bombo Suset, how's that? Yun nga, Bombo Elmar, ang Mandawi City at saka yung Lapu-Lapu City. Nung una ipinalabas itong Executive Number 5 ni Cebu City Mayor Rama, nagpalabas Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan at Mandawi City Mayor Jonas Cortez ng suporta sa kautusan ni Mayor Rama. Ngunit, nung nagpalabas ng komento ang DOH at DILG, Bombo Elmar, pinanatili nila yung kanilang face mask policy sa kanilang lungsod, Bombo Elmar. Ngunit itong si Cebu Governor Gwendolyn Garcia ay remain pa rin yung face mask policy niya kasi doon din sa Cebu Province, Bombo Elmar, kung ating matatandaan, may Executive Order Number 16 si Cebu Governor Garcia kung saan optional din sa probinsya ang pagsuot ng face mask, Bombo Elmar. Okay. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Radio Cebu. Live mula rito sa harapan mismo ng Cebu City Hall. Ito si Bombo Suzat, Bakal Sora Falls, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Sa mga oras na ito, kukuha tayo ng update kaugnay sa nagtaasang presyo sa mga produkto sa merkado, kung saan ang pagtaas ng presyo ng karne, bigas at tamban dagdag epekto sa inflation rate. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Jane, Bombo Elmar, andito tayo ngayon sa isang malaking pamilihan, malaking palengke sa bahagi ng lungsod ng Maynila. At makikita nyo sa akin likuran, abalang-abala, maaga pa lang, abalang-abala na itong mga kababayan natin vendor at mamimili sa pagsisimula ng kanilang araw sa pamamagitan nga ng pagbili ng ilang mga produkto, ilang mga pangunahing bilihin dito sa merkadong ito. So, Bombo Elmar, Bombo Jane, dito nag-ikot-ikot tayo para alamin, kamustahin yung presyuhan at supply nitong mga pangunahing bilihin sa ating bansa tulad na lamang ng bigas, ng karne, at gayon din yung usap-usapan ngayon na tamban o isdang tamban. Batay sa mga pakikipag-usap natin dito, Bombo Elmar, Bombo Jane, ang ilang mga negosyante at tindera ng mga produkto ay nakakaranas nga ng taas-baba. Taas-baba, hindi puro taas, hindi puro baba, taas-baba yung presyo ng mga nasabing produkto. Ayon nga doon sa nagbebenta ng bigas na nakausap natin, ay sa ngayon pabago-bago daw yung presyuhan ng kada kilo ng bigas. Pero mas madalas yung pagtaas ito ng hanggang 2 pesos o hanggang 2 piso. Ibig sabihin, diyan daw ang tinuturong dahilan daw niyan ay yung pananalasa ng Bagyong Henry sa mga lalawigan na pinagkukuhanan o pinagkukuhanan ng pananim na palay. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng pahayag na itong nakapanim natin na bigas vendor. Meron po.
Yung mga bagong deliver po namin yan, may mga bumaba at may mga tumaas. Magkano po yung mga ibinaba ng ilang bigas? Mga iba po, kunti lang pang pagbaba. Pero yung mga iba may mga tumaas. Ano yung mas madalas? Taas po ngayon. Mga 2 piso ganyan. Dati kasi yung, di ba may bagyo po nakaraan? Yun po yung nangyari kaya tumaas po. Yung karamihan po sa Isabela po. Minsan sa may New Besia. Wala naman po. Kasi bago lang po ngayon. Hindi naman po gano'ng katagal ang pagtaas ng bigas. So ayan yung tinig ng ating nakapanayan na tindero ng bigas. So sabi niya sa ngayon ay wala pa nagiging pag-alma o pagreklamo itong mga kabayan nating consumer o customer hinggil nga sa 2 piso pagtaas sa kada kilo ng bigas dahil bago pa lang. So sa ngayon, aantayin natin yan kung magkakaroon ba sila ng magiging reaksyon hinggil nga sa dagdag presyo dito sa kada kilo ng bigas. Siyempre, Bombo Elmar, Bombo Jay, nagtanong-tanong din tayo tungkol doon sa presyuhan at supply ng karne dito sa ating bansa. Dahil nga may mga napapaulat na nagmamahal daw ito dahil nga doon sa African swine fever. Pero taliwas diyan sa mga napauna ng napaulat ay dito sa pamilihan sa Paco, Maynila ay bumaba daw yung presyuhan ng karne. So pakinggan natin yung bahagi pa ng pahayag nitong ating mga nakapanayam. Okay lang naman po, ma'am. Wala naman po. Ang kuha ko po sa carcass po is 240. Ang benta namin sa Pigay Kasim, 280. 270, ganun po. Nagmahal ba yung presyo ng bago ngayon, sir? Bumaba po, ma'am. Bumaba. Opo. Almost 50 pesos na po siguro. Nag-start po yan ng mga June po siguro, pero hindi naman po siya biglaan. Tuwing July, ganun. Mga weekly, 5 pesos, ganun po. Pagka tumas din po, itatas din po namin. Pero pag mababa yung kuha namin, binababa din po namin. Pagka mataas po, nakaka-apekto po talaga kasi halos wala pong kita. Okay naman, wala namang shortage. Wala naman. Medyo bumaba siya. Oo. Hindi ko alam. Basta, compare dun sa mga dati, bumaba. Alam ko ang fresh bumaba rin eh. Pero mga 3 weeks ago, hanggang ngayon okay naman siya. Mga 5 pesos, ganun. Oo. Meron po kaming tag price po. So yan yung tinig na ating mga nakapanayam hinggil nga doon sa presyuhan at supply nitong karne ng baboy. So mapunta naman tayo sa usap-usapan, sa mainit na usap-usapan na supply ng tamban. So una nang napabalita, Bombo Elmar, Bombo Jane, na itong tamban, sabi ng BFAR, wala daw kakulangan sa supply. Pero sa pagkatanong natin dito, ilang buwan na daw na walang supply, wala silang mapagkuhanan ng tamban. So yan, Bombo Elmar, ay parang nagiging kabaligtaran kontra doon sa nagiging pahayagan ng mga opisyal sa ating bansa hinggil nga sa supply ng isdang tamban. Kaugnay niya, narito naman yung kanilang naging paliwanag. Wala pong dumarating tamban. Wala pong dating Sa Pakyawan, Tawiles, sa Linyase, yun lang Tamban wala ho. Wala kami makuha Wala kami nakukuha Kaya wala ho. Mga ilang buwan na ho dito. Wala ho talaga. Mabili nga yung tamban kesa rito mas maputubuhan. 100, 120. So ayan yung tinig ng ating nakapanayam na tindera nitong mga isda o isdang tamban. So narinig natin, Bombo Elmar, yung 3 mga negosyante na ating mga nakapanayam hinggil dito sa presyuhan at supply ng mga pangunahing bilihin sa bansa tulad ng bigas, karne at isdang tamban. Bombo Elmar, Bombo Jane. Okay, Bombo Marlene, napansin natin kanina na ang bigas tumaas ng 2 pesos ang presyo. Sa karne, walang pagtaas ng presyo. Diyan ba sa mga isda, maliban sa tamban kasi walang supply, Bombo Marlene, tumaas ba ang presyo ng mga isda diyan sa merkado? Yes, actually, Bombo Jane, yung ilang mga klase ng isda dito sa palengke ay bahagya rin nagtaas dahil dulot na rin yan nung naka-apekto rin kasi sa kanilang pagkuha ng supply ay yung nagdaan nga na bagyo at iba pang mga suliranin na nararanasan doon sa mga lalawigan na ang pangunahing produkto
ay isda. So yan, Bombo Jane, ay nagkaroon nga ng mga pagtaas, Bombo Jane. Okay, so may mga pagtaya na maranasan natin ang increase ng presyo ng bigas sa buwan ng Oktubre. Pero ngayon, sa Setyembre pa lang, may pag-increase na ng 2 pesos sa Bombo Marlene. Tama ka dyan, Bombo Jane. So ngayon, medyo yung mga consumers, mga kabayan natin na mamimili, medyo syempre, 2 pa lang 2 pesos pa lang, hindi pa nila nararamdaman. So abangan natin, no? Kasi posibleng mag-almahan yan. Tayong lahat, mag-aalmahan tayo syempre, dahil lahat tayo maapektuhan pag tumaas na ng sobrang taas. Kung sakali man, yung presyuhan ng kada kilo ng bigas. So aabangan natin yan. Pero sana naman, hiling ng ating mga kababayan na matugunan ito agad ng gobyerno para naman hindi ito maging dagdag pa sa pasanin ng ating mga kabayang mga Pilipino. Bombo Jane. Maraming salamat, Bombo Marlene. Live mula dito sa lungsod ng Maynila, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Si Adele naman at mga fans nagbunyi sa kauna-unahang Emmy Awards sa kanyang career at si Marcus Patterson nagpasaring tungkol sa pakikipagrelasyon sa mga taga-industriya. May chika si Bombo Chill Emprido. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane. Pagbati ang natanggap ng singer-songwriter na si Adele Laurie Blue Adkins o mas kilala na Adele na nagpasikat ng kantang Chasing Pavements at Make You Feel My Love. Ito ay sa kategoryang Best Variety Special sa Adele One Night Only. Hindi lang isa, kundi every single category ang nakuha ng Hollywood singer. Matatandaan na ito ang kauna-unahang Emmy Awards sa kanyang career. Say naman ng kanyang mga fans, one step away na lang daw ang singer para maging igat artist. Samantala, sa local showbiz naman, Marcus Patterson nagpasaring tungkol sa pakikipagrelasyon sa mga nasa industriya. Matapos ngang kumpirmahin ni Janela Salvador ang hiwalayan nila ng dating karelasyon, nasabi ng aktres na mag-isa na lamang siyang nagpapalaki ng kanilang anak. Wala namang narinig kay Patterson noon, ngunit nagsalita na lamang ito sa isang pahayag, kung saan pinagdiinan ng aktor sa publiko na huwag makipag-date ng artista o nasa industriya. Pakinggan natin ito. Kung may lessons ako sa mga relationships ko, never to f***ing date someone in the industry, bro. Huwag nyo i-cut yan, seryoso ako. Para sa entertainment news, ito si Bombo Chilliam Prido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Nasa record-breaking nga na sumadsad ang husto, bumaba ng hustong halaga ng piso kontra dolyar. Sa huling report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas ng 56 pesos and 79 centavos. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos and 23 centavos. Singaporean dollar ay 40 pesos and 51 centavos. Ang Saudi Riyal ay 15 pesos and 11 centavos. Ang euro ay 56 pesos and 35 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need.
May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Iba't ibang lugar sa buong mundo ay may iba't ibang paraan sa pagdiriwang ng Pasko. Ngunit laging tandaan, hindi mahalaga ang pabunggahan na pag-celebrate ng Pasko. Ang pinakamahalagaan niya ay masaya kasama ang ating mga mahal sa buhay at sama-sama. Ang aking Christmas trivia, saang bansa ipinagdiriwang ng mga tao ang Pasko sa pamamagitan niya ng pagtitipon sa dagat o beach? Well, ito ay ginagawa sa Australia dahil ang buwan ng Disyembre ay isang napakainit na buwan doon sa Australia. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 110 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 3 minutos sa nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga. Welcome madri sa babanglagan sa Maratontoran Bombohanay Big Time Adlaw sang Martes petsa sa isa bulan sang Setyembre sa mga tig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato ng Christmas countdown na 110 dias na lang banwa na bilin antes ang adlaw sang Pasko. 110 days before Christmas. Ato na pag-welcome sa ato mga suking mga tagbalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa Bilog Negros Island, sa Bilog man ng Western Visayas, sa mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Subong nga aga maging kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Updala kita hasta la San Nueva Media nga takna sa buong aga. So darong sa inyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa buong man, mga balita sa matagal sa ginambang, kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa buong man, mga tubiko nga maging sentro sa nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Informal settlers sa diri sa maya syudad sa Bacolod de la Binadra sa maya area sa barangay Banago meron sa pananawan sa pagpatindog sa mga housing units diri sa maya syudad sa Bacolod. Kasunod man sa ginapahayag kahapon ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez ang target sa syudad mapatigayon sa masunod nga bulan ang groundbreaking ceremony sa 10,000 ka mga housing units para sa mga informal settlers. Kasunod man isang commitment sa Department of Human Settlements and Urban Development. Sa iban na pang mga balita lokal, ang pila ka mga manunodlo kag sa mga eskwelahan na diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, Banwa ang nagapabor sining ginadulso nga ipalayo na iban na ginagani ang ining junk food kag sa mga sugary drinks, mga soda, mga soft drinks sa mga pampubliko kag sa mga pribado nga mga eskwelahan diri sa may pungsod Pilipinas.
Maginakapod dato na karon na banwang principal sang Bacolod City National High School si Sir Richard Hilangre. Kaya mo ni ginaduson ni Senator Lito Lapid gayga prohibit na mga junk food sa sulod kagasabang man within 100 meters halin sa perimeter sang public and private elementary and high school. Sa iban na pang mga balita lokal, mayon nga balita para sa mga motorista. Naganobo alas 6 subong nga ang presyo sang gasolina kagasamang man na diesel. Kasunod ang banda sang price hike kagin na patumban din nalikdan nga si mana. Atis ang gasolina naganobo to 62 pesos and 60 centavos kada litro. Ang diesel naman naganobo sang 1 peso and 55 centavos. Kabaya pa taning magkatayo yun, no? Kaya parang magsunod ba nga pagganubo sang presyo sang mga nagapangunang mga balaklon. Pero diba sito hindi pa ganyan mo na ka positibo banwa kay padayon na sumong ang paggasaruro to sang balor sang piso bato ka sa dolyar. Kahapon nag-close ang trading ang kambyo sang dolyar 56 pesos and 999 centavos. Amo ning pinakabanubo banwang balor sang piso bato ka sa dolyar sa sulod sang pila ka dekada. Sa balita national, President Ferdinand Bongbong Marcos magabiya na sa Singapore subong nga aga. Siya ang magapadulong siya magabiya sa Indonesia subong nga aga. Kag magapadulong sa Singapore kaya dito man nagasaning state visit halin na Setyembre 6 to 7. Dahil syempre ginabantayan na ni sa mga kotoran nato ng mga Pilipino ato dito. Ang palasyo sa Malacanang kampanteng very productive ang unang state visit ni President Bongbong Marcos kagin na patigayon sa Indonesia. Alas 9 subong aga magabiya sa may Jakarta si President Marcos. Kahapon naging diskusyonan nila ni President Joko Widodo sa Indonesia ang reliance sa ASEAN for mutual defense and cooperation. Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo nag-discuss sa kaso ni Mary Jane Veloso sa kanyang counterpart sa Indonesia nga si Retno Marsudi. However, banwat iway ta paninibaluan kung ano teng resulta sa ilang sining pag-istoryanay kay manti legal ni ngadan nga bagay ang ginaistoryahan na diri. Mandatory SIM card registration na bill aprobado na sa Committee on Information and Communication sa Technology sa Kamara. Subong nga galing no nagalapta na gini na kay balo na gini sila blasang imong pangalan. Kay kundi sang una ginatanyagan ka lang na nila sang trabaho nga kuno abit amo ni kadako ang sweldo. Subong nakabutang na gidya ang imong ngalan kon sila mag-text. Base dugay-dugay ba na pagin nga mga information na kay balo naman ni sila. Dapat imbestigaran din sang National Telecommunications Commission sino ang nagahatag sang aton nga mga impormasyon sa sining mga nagatext nga mga personalized na gid nga mga scam. Sa iba na pang mga balita national, ang pondo para sa fertilizer subsidy wala nalaki pa sa 2023 budget sang aton pungsod. Sa balita international, nagkadangatan na sa 46 ang numero sa mga nagkalamatay sa sining mabaskog galinog nga nagatay og kahapon sa may southwestern China. Magnitude 6.6 banwa ang ining linog nga nagaigo sa may Sichuan province. Sega, higiban pa ang mga impormasyon kag mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time.
Sa aton nga mga kabombo ka mga ka-Star Nation, bao tinagsugod na ang Burmans. 110 days na lang ang nabilin na banwa. Bilang tradisyon na to, nagasugod ang special nga selebrasyon sa Paskwa. Basta magtika ng si Jose Mariciano, magsugod na ang Burmans. Siyempre doon na sa aton nga mga Pilipino, nga Setyembre pa lang, excited ng tanan para sa Christmas time. Nagplano na kung ano nang ibutang sa mga Christmas tree, kung may rasang budget. Aton na painito ng selebrasyon pagi sa pagdumdum sa aton mga nakaligad nga mga selebrasyon. Paano mga kabombo? Mag-share na diri sa Bombo Radio o kon sa Star FM sang inyo mga unforgettable o kon most treasured memories with family, friends, loved ones during Christmas time. Pagi sa mga litrato ko na short video clip. Kay tisubong dojo tayo lagi siguro wala cellphone. Kung may mga pagatelefon na siyempre automatic ka na yung mga pictorial. It's either a groupie or a selfie. Dapat original nimo ini nga kuha mga kabombo. Ang mga mapilian nimo, ato na sa mga mapilian, niga-post na to sa Facebook page sang Bombo Radio o kon Star FM. Kag maging kabahin na sang special nga video nga paghimuon sang Bombo Radio Philippines para sa subong Paskwa. Pwede ninyo ini mapadala ang inyong mga litrato kon video so good kahapon Setyembre 5 hasta Setyembre 15. Ipadala sa inbox ang Bombo Radio Bacolod page o kung sa ato na sa email address sa bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info o kung sa comment section sang post naton angot sa sining proyekto. Sa pagpadala nimo, pabutangan nimo dira sa ngalan as you as the sender banwa, butangan sa imo nga address, contact number, kag balipot nga mensahe kun nga amo ini ang imo napilian nga litrato o kon video clips. Gani mga kabombo kag ka-Star Nation, magpadala na sa inyong mga litrato o kon video clips. My unforgettable memories during Christmas time. Tras sa minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Sa mga ginikanda natin mo ganyan nga gusto ang healthy nga pagkaon para sa mga kabataan. Aba na nga kung mayroon man lang nga drugs ang available o kung makapang groceries gabakal na ganyan sa healthy nga pagkaon. No? Para masiguro nga mga kabataan kung nara sa eskwelahan during recess time, hindi magbakal sa mga junk food, wala sang soft drinks, wala sang chicheria. Ang gusto ganyan naton, the healthy gid ilayang lawas kag may nutrients gid sila nga makuha dara. Kati mga junk food ang gani o man gani junk na siya gani why kagid sang nutrients nga makuha dara no. So, ang mga sugary drinks gani mga soft drinks ni Ilunsay mala nakalamay ang ara dara. Si Senator Lito Lapid, gusto niya nga iga-prohibit ang junk food kag sa mga sugary drink sa sulod kag sa 100 meters from the perimeter of public and private elementary and high schools. Consistent ini with Health, Food and Beverage Choices Program nga duso niya pagi sa Senate Bill 1231. Senate Bill 1231. Sa explanatory note, ginpahayag din ni Lapid ang ining measure na gaduso nga ma-promote ang healthy diet and positive eating behavior kag maka-provide sang healthy eating environment to learners, teaching and non-teaching personnel sa mga educational institutions. Kay para sa senador, ang healthy eating nag-play sa importante nga papel sa learning and cognitive development. May ganun mga banana cue mo lang dira no, mabakal na ton sa mga kantin. May mga blangka, may
bitso-bitso kon mga nano pa. Yara sa piya kalinya nga principal sa Bacolod City National High School, Sir Richard Hilangre. Live kita sir sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. May nga ka Bombo Erlin, kasi pagpalamati sa Bombo Radio, may nga ka sa inyo katarang. Ano giman subong nga sir lang nga sa apa sa mga kantin? Di bala daw dugay na ni sir no nga gina-prohibit ng mga junk food? So, may ara na repeat order nga hindi man pwede magbaligya sa mga junk foods, mga sugary drinks sa mga kantin, no? Pag mga previous secretary pa may ara na Bombo Erlin. So, we are very happy kung mahimo na inibring law with yung Republic Act. Okay. I-prohibit Bombo Erlin kag we are really supporting this kind of move from Senator Lapid. Oo. Bali so wala galipaya akta Republika, order lang niya sang departamento para sa inyo. So paano nyo ni sir gina make sure dira nga wag man ni mga junk food especially sa canteen? So gina-ensure na nga wala na daw sang mga soft drinks kag mga cheese bars. And then gina-check ina sang supervisor bla sang technology livelihood. Okay. Sang department anytime gina-check, gina-spot check, and then ang principal ga-check man, and then kung may ara na dati somebody will tell dito sa higher ups or sa diin dira nga ila sugiran. So in order to avoid sanctions and embarrassment, so ang mga school nag-avoid din sina kay para nga sa kayuhan mo sa aton mga estudyante po Berlin. Oo. Ang nag-manage gani sir sang canteen nato na sa TLE man ni no? So, mayroon na gina-point po most likely sa TLE, nag-manage na tapos gina-screen na lang, nag-baligya, gina-orient, ginakuhaan sa mga health cards, kag x-ray, tapos gina-insure, nga matindlo kay nakadumdum kita sa ngaligan nga yun no kung 5 years ago na ito nga natapos isa ka elementary school nga may nagbaligya nga na damo nagkalalupot lakag nakahilo controversial na siya dayon. So we do not want such kind of situation to happen in Berlin. So gina-insure gina nga matinlo ang kantin kag wala sa mga junk foods, and then ang mga maestra kung mag-inom sila soft drinks yung kasi hindi cannot be avoided, although nga there is a standing order ti ginatago na nila pero ti subong nagnubo na gid man ang pag-inom sa mga soft drinks. Sa school bawal ina siya kung may kainom dira ya ginaway na natago-tago uro butang niya sa iya water jug na hindi mabalaan niya so pinapulakalan na burden nga katabo. Oo. Pero sir, ang mga ginabaligya dira ba na ginaluto or nagabato na kamo from sagwa ya nga ginagkapasulod abi dira sang pagkaon? So laban ra naging magaluto kung ginadala gid Manila gina-insure sila nga sila man to nagluto sila balay, otherwise they will be answerable kag hindi na makuha ng ilang ang ilab na daw ginhatag nga authority nga magbaligya dira hindi man sila luya nga magunta sa pagbaligya. So they should follow, otherwise hindi na sila kasigi baligya dira sa kantin kag kung may matabo mga bata nga maglupot or maglain ng tiyan dira. Oo. Ang manabat ultimately ang principal wala man sa principal nga gusto nga ma-put embarrassment, so i-ensure gina and then i-control gina-control gina kantin nga matinlo gid kag healthy ang ginabaligyan na buburdin. Ang dira sir sa kantin na ba siguro na dira nga wala bisang junk food and mga sugary drinks. Ang problem lang sir ang sagwa bala sang campus. So kung makuha na niya ang Republic Act 100 meters, hindi dira pwede ka baligya. So we hope nga may enforcement agency through our barangay or police kay hindi ti masarangan mag-enforce ang eskwelahan kay kung i-enforce sa teacher o kung saan makiusap na sila kung hindi ka kung masigib na sila gyapon way sa capacity ang school nga i-enforce and then dumtan nilang naga-istorya na sila sa wa. Oo. So hindi maayog lang ang sitwasyon Bugerde. So mas maayong may Republic Act kay tudlo sang Republic Act. And then may kwan siya ng implementing rules and regulations kung sino ang ma-enforce ni para lang ang pag-enforce ng maayong pagtaon para sa kabataan. Hindi lang iya sa school kundi yaman iya sang community kag mismo sang police dila no o Berlin. Kay kung matumato ka lang sa manunodlo magageta ka kontra.
makakita kayo niya kontra Bumberlin kay ka pangabuyan at mga gabaligya pero kung may matabo dire di man sila malabat kundi ang school authorities magyapon Bumberlin. Nakita ko gali diri sir, DepEd Order number 8 series of 2007. Dugay na giman gali sir, naga-prohibit. So dugay na Bumberlin sa time pa na ni Secretary Jus Gilapos. So Okay. at mas buong gina-enforce na sa Yapon, so mas maayo na siya sa amo nang gina-implement. Ang maayo kung sinadaya kung may Republic Act ang wala pagkaon nga bata, asaan sa pagkaon para nga makakaon sa sansakto nga nutritious foods Bumberlin. Kung sa mga ginikana naman na sir, makapag-grocery sila bala mayo gidya pabalunan nala mga bata. Oo, pabalunan na lang gid para nga maayo ang sitwasyon ng pangaon sa mga bata Bumberlin. Oo. Pero sir, ang feeding nyo ni gani sir, wala na niya sa high school, no? Elementary na lang ni. So elementary, so we are having kasi ang feeding, may gatas na ginahatag, and then may bread. Pero galing kay ti panalagsam na Bumberlin. So hindi niya sustaining, though medyo piyan-piyan lang. So we hope na daw medyo bla ma-regulate na may ara gid regular budget po that. Iti mga human resource man sa ulihe ang ato mga bata may ara gid hindi kakaon sa sakto. So kung may feeding dire sa school, makakaon sila sa sakto Bumberlin. Para na sang iyasang city, bala sir sang Bacolod, magkapanagtaga na sa mga choco drink or gatas na gidabi and then tinapay. Pero hindi na siya sir tayo yun abi mo. So kung maubos na ng ginbakal, why naman maigahatag sa mga bata? Oo, hindi na kayo yun. Daw kung isa ka simana, tayaw na 2 ka simana. So at least na nakabulig siya. Pero kung daw medyo dako-dako ng budget sila, kag nadumduman ta sa una da sang kamay patat galing foreign aid to ya. Oo, so correct. subong maayo kay gobyerno na gid, we hope na ma-sustain ini kag matagaan man sang pagkaon ng mga kabataan naton nga wala iya sa pagkaon Bumberlin. So pabor ka gid diri sir sa ginaduso ni Senator Lito Lapid. So pabor gid kita dira kay enabling law na ina siya medyo hindi lang nangyayari sa school authorities kundi community na ina kag pati may police enforcement, so mas maayo gid Bumberlin. With this, Sir Richard Ilangre, thank you sir sa time ni mo diri sa Bamorradio Bacolod dahil sa liwat mayong aga sa imo. Mayong aga Bumberlin kag salamat din sa paghatag sa time sa mga teachers. Maraming salamat kay Mr. Richard Ilangre nga principal sa Bacolod City National High School at the same time president sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Nagatabo ka siya sa mga pa-ilo-ilo. Bata tayo gina sa time ni mo, sir. Pabora ni para sa mga eskwelahan ang ining mayara na gidla sa nga layi bala. Hindi lang mga DepEd order nga nagamando sa mga eskwelahan and 100 meters from the perimeter sa eskwelahan hindi dapat makabaligya sa mga carbonated drinks. Kuanda kay sa may sulusobradra sa balo na sa mga bata. Amo ni nga ginabakal nila mo mga soda or mga soft drinks, sugar-based, synthetic or artificially flavored juices. Amo niya sa una sa DepEd order again na pagwa dugay na ganito. DepEd order number 8 series of 2007 nga nagadumili man sa mga junk food or any food product that may be detrimental to the child's health and that do not bear the Sangkap Pinoy seal or did not pass the approval sa Bureau of Food and Drugs. Subong gakuha na siya ang Food and Drug Administration. Sa ganaduso ni Senator Lito Lapid, in fairness man kay Senator Lito Lapid, mga puro ni ko na kaysa sang kritisismo, kahit hindi siya kabalo mag-English, mga mo na bala. Arway gid siya biya nakatapos sa pagtuon. Pero at least wisan na paano, gamay lang nga bagay, pero inang importante man bala, no? Ang dapat matagkan sa pagtambol sa nga tono sa mga lawmakers. Nga ang pagtuon suno diri sa hagna nga ginaduso ni Senator Lapid ang nagahambal. Children who do not get adequate nutrients experience more difficulty in learning from school, leading to lower academic test scores or worse,
tend to drop out of school. Tingiba na diri gani nga mga bata bangod man sa kapigaduhon ay nang wagid sila ya balunon, so nagauntat sila sa pag-eskwela. Pero mayara man ya, depende man na sa diskarte sa mga ginikanan, bisan naputo so na yan sa dahon ng ila yung balon na bala, kung wagid ya sang panggarisa sa dara pakanalang busog kanon antes maghalin. Nasa may balo na sila na dira para sa panyaga bala, para sa mga kabataan nga layo sila sa eskwelahan. Importante nga maka-eskwela lang because tama ka importante ang edukasyon sa aton na tanan. Subong nga ganiya, giba na gani nga mga nakagraduar na sa kolehiyo, budlayan pa gani mangita trabaho. Ang hindi lang diri mabudlay, magsulod ka sa politika. Ang hindi lang niya diri mabudlay, kay why man niya ginapangita, ginadara, ang imo educational attainment ka dapat college graduate kagid ang mga nagasulod sa politika. Bisan pag gani nga ton sa nga presidente, hindi man requirement na dira nga dapat nakagraduar kagid sa kolehiyo. No? Mayo pag gani kon na kaisang ining mga blue collar jobs sa wala, nag-requirement gapon bisan na paano nga dapat college graduate kagid. Agwa lang yung dire gina-require nga dapat amo gining tinunan mo, may master's degree kagid, mayra ka sang doctorate na dira o kung mas mataas sabing nadangatan mo sa pagkatuon ang magpadalagan lang yan sa politika kay nakabutang man ang saton nga constitution, kabalo ka lang magbasa kag magsulat. Dibla? How ironic banwa. Kabalo ka lang magbasa, magsulat, your bona fide resident sang pungsod Pilipinas, amo lang na. Nagaedad ka sa kamuni para sa presidente, paisan pa gani sa mga lokal, yate, bisan 90 anyos ka na kung gusto mo pa yung magpadalagan, padalagan ka lang da. Bisan grade 2 lang natapos mo, te, okay lang. Ayo. Pero kinanglang ginato niya mag-eskwela. Kinanglan tagay dyan makatapos. Amo na silang na Senator Lito Lapid, ensuring the availability of food that are high in nutritional content will not only promote better health but also better learning. Kaya ini bala mga junk food ang ganiyo, kahilab pag ginagani ang aton siyan. Ay ka mo na, kaon ka mo bala, abi mo busog ka na. Pag ginadula niya lang galing, mayimo gana magkaon. Magkaon ka bala mga chips, mga chichirya, antes ka magkaon gid sang main course mo, sang meal mo gid bala. Do ginasirado niyang imong kuano? Ginasirado niyang imong sulok-sulok bala do ay ka nagana magkaon. The program does not only seek to improve the health and well-being of students, but also to develop, sunod ni Senator Lito Lapid, to develop healthy habits that will serve them well into their adult lives. Ang mabalidha, ginsite niya manadre ang report sang UNICEF Philippines sang tuig 2014 nga nagapakita 95% sa mga Filipino children ang nagakapatay bangod sa malnutrition everyday. Ini ginabinaton sa malipod man ni Garbanwa. Mayra gidya sang mga pamilya nga bangod sa kapigaduhon, wala gani sila bisan balingon nga ito slok na lang nila sa kanon. Kita mo ng video nga parang dugay maubos sudan mo Bombo Harold. Bako aga kanon, so may 2-3 ka lang nakabalingon ito slok mo lang sa kanon. Para nga dugay maubos, so importante na dara may hamot lang. Kung sa una, mga sardinas, sa payang ginatago mo bala na, parang kapag sunod nga kaon, asudlan mo naman ang sang kanon. Mga ginikanan ta nakaagya pa na guro para sa mga pigado, gidya bala, especially sa kaumahan. May sardinas na iulid mo pa na yung kalata, kaya pagkaaga, sudlan mo pa na yung pagkaon, kanon. Basta may hamot-hamot lang no? Di ba tay? Basta may hamot-hamot lang dara sang sardinas, okay na ya. Basta nga mayara lang niya makaon. Kung kaysa gani mga tamis niyo, kagamaya pagkatama, kali na kag sugbahon mo no?
Ayo, ti may report man ko ng World Bank sa 2021 nga nagapakita wala sang improvement sa malnutrition sa pungsod Pilipinas for the past 30 years. Kag nagapanglima ang pungsod among countries in the East Asia and Pacific region with the highest prevalence of stunting kagagmay sa mga kabataan. And nag-promote ang World Health Organization so kay Senator Lito Lapid nga dapat prohibit ang mga junk food and other unhealthy food in schools para nga ma-promote ang healthier diet para sa mga kabataan. Okay na dira ang sa may canteen bala mismo, masiguro na dira nga healthy ang mga ginabaligya kati may mga naga-check. Actually, mas namin ganyan mga alope, no? Alope, suman, ibos, mga palitaw, nibla. Sa tabok, inday na siya. Inang mga aros kaldo. So nguna, ang aros kaldo, may naglutaw-lutaw pag mga manok, no? Manok, kabala, karne isang manok, mga kusi-kusi na nabla. Dasan maitlog. Subong, isa na lang kay ito, makita mo sa may aros kaldo, viande. Kapag nagiman ang inflation mo. Teko sa una, gani ang pisitas mo, perte na do kalapad ang ensaymada ni Blanca tinapay. Tayo subong, ahay, ang kinisita, do pila mo la ka timo. Timayo manikon magin layin agad para nga makahibalo ang tanan. Nga bisan ang sagwa dara sa eskwelahan because hindi man naton sila malipod manigar kung kaysa mga ambulant vendors sa gaban sagwa sa eskwelahan sa campus. Or inang mga tiyangge-tiyangge bala na dira. So kung mangin layin na ini banwa masiguro yang dira sa sulod sang canteen healthy ang mga ginabaligya. Ang sagwa naman sa campus inang healthy man ang mga ginabaligya. Kung na gusto mo dira yang healthy gid ang masiguro mo gid yang hindi makakaon junk food ang imo bata ti mas mayo gid yang pabalonan kag bas maka-save pa makabakala ka binadra mga tinapay balang dumatulutig ani bala. Dason pabalonan bisan tubig gani mas mayo gid yang ipabalon sa mga bata. Sang pabaluna na sila sang juice. Kaya ang juice, sugary drink managyapon. Di ba lang Nel, no? Dapat kuan ka lang yan nila ng tinapay ka lang yan kag kuan, kag tubig. Para hindi kainom madre sa mga unhealthy mga pagkaon ng mga kabataan. Di ba lang bantayan natin kung ano namang dalaga na sa may Senado. But somehow, maring isa sa mga mayo nga maduso sa nga to, sa nga mga mamalidha, banwa nga mayara sang locally available food and drinks. Locally available food and drinks in accordance sa pag-evaluate kag pag-categorize sa mga food and drinks maka-provide sang guidance sa pagbaligya kag marketing sang food and beverages including ang ining pagkaon para sa school feeding. Kaya din naton sa ni malipod manigar banwa may ragi dyan mga kabataan nga nagkadto lang bala sa eskwelahan wala sila ka pamahaw. Tingon sa gani sa mga kaumahan na inang nanggalat pa na sila karbaw na gani nanggalat kanding pa. Antes magkakadto sa eskwelahan te ko na kaysa wala na sila time para nga magkaon o kung may man time pero way man kalan unon te ko nagrinagokrak ang tiyan mo dara hindi kagid makapamati. Ayang bata nag-apply lang sa inang bangko niya. 34 minutos sa Banwa na kaligan sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalik naton, report ni Bombo Gracelyn Lebaton. Pati man ang isa sa ginaulat-ulat sa mga informal settlers. Ang ining housing unit para sa ila. Pero this will not be free.
kay may nagigataya sang balayran. Lain ka man niya bikon nagabayad ka bala para sa imong nga balay kay lain ang imong nga pag-alaga. Sang ginasa nga gobyerno nga libre pagkatapos sa ganun na ang iba na drabayaan malang nila gyapon balik man to sa kundi na silang naghalin na bala as informal settlers kag kun imo na gedya mera ka inspirasyon to work harder para nga mayara ka sang inugbayad sa imong balay kag mas ma-inspire ka nga mapatahom mo bala ang imong house nga kon mayo mandra ang mga nagapuyo timangin home na ini siya banwa. Balikan naton diri sa Bombohanay Big Time. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. 100, 200, 300, 400, 500. Ako si Gina Tuya sa Silay Public Market. Nagdaog sang 500 cash kag 500 worth grocery. Sa nagapamati, intraman kamo diri sa swerte sa palengke para kamo magdaog man. Salamat gid sa Star FM kag Bombo Radio. Basta Radio Bombo, number 1, Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox?
Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan hagod nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mga babae ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sining nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Mga kabombo at ka-Star Nation, nagsimula na ang Burr Months. At bilang tradisyon, nagsisimula na rin ang espesyal na selebrasyon ng Pasko. Nakatatak na sa ating mga Pinoy na Setyembre pa lamang ay excited na ang lahat sa Christmas. Ngayon pa lamang atin ang painitin ang selebrasyon sa pamamagitan ng pag-aalala sa mga nakaraang selebrasyon. Paano? Mag-share dito sa Bombo Radio at Star FM ng inyong mga unforgettable or most treasured memories with your family.
friends, loved ones during Christmas time sa pamamagitan ng mga larawan o short video clips. Dapat ang mga ito ay orihinal mong kuha. Ang mapipiling mga larawan o video clips ay ipopost sa Facebook page ng Bombo Radio o Star FM at magiging bahagi ng espesyal na video na gagawin ng Bombo Radio Philippines para sa Pasko. Ipadala ang mga larawan o video clips ngayong araw hanggang September 15, 2022 sa Bombo Radio o Star FM Facebook page o sa aming email address. Sa pagpapadala, lagyan ng pangalan ng sender, address, contact number at maikling mensahe kung bakit ito ang napili mong larawan o video clip. Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, magpadala na ng inyong mga larawan o video clips. My unforgettable memories during Christmas time mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Fast Paradio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun Nakaligad sa tanang alasan wada sa aga. Pabalikan na sa aton nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan na bombohanay big time. Ang Department of Human Settlements and Urban Development pinagi man kaya Secretary Jose Rizalino Acuzar nagkumit sang Sabado kaya tiari sila diri magpatindog sang 10,000 housing units para sa pigado nga mga residente sang syudad sa sulod sang 3 ka tuig banwa. Maghatag sila sang pondo para sa pagpatindog sang 10,000 ka mga housing units for the poor, ilabi na sa mga informal settlers. Kay Sanday Secretary Acuzar kag Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nagapirma sang Memorandum of Understanding dira sa Bacolod City Government Center nga ma-develop sang housing projects para sa mga residente sa Bacolod, ilabi na mga informal settlers. Paagi sa patuman sa technical, financial, and manpower resources. Ang target diri para sa 3 ka mga Bacolod sites ang groundbreaking mapatigayon sa bulan sang Oktubre. Next month na ina siya banwa for the construction of 10,000 housing units. Kabahin na sang pambansang pabahay para sa mga Pilipino, Zero Informal Settler Family Program for 2028 nga nagatuyo nga makapatindog sa 6 million ka housing units sa dalom sang administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang tuyo dari banwa makapatindog sa 7,599 ka mga housing units sa Purok Araw, Barangay Vista Alegre. 2,268 sa may Barangay Banago kag 2,048 sa Barangay 8. Barangay 8. Nagligad na to, meron man sa mga ginadihon na dre ang Committee on the Urban Poor Housing and Resettlement sa aton nga sangguni ang panlungsod through Councilor Vladia Gonzalez ang pagpatindog sang 5-story housing buildings sa 3 ka mga sites in Bacolod. Kagini siya medyo madasig-dasig ni kono kon gamitan sa prefabricated concrete modular method. Inabalang ginagamit ang subong ngayon na siling yung magadugay pa ya ang pag-construct sa building. Kaya mga prefab na sila mo mga prefabricated. So, ang target diri mapatigayon na ni sa bulan na sang Oktubre. Pero dapat may raginan bayaran na mga pumuloyo nga magkasulod na baladari pero affordable lang siya. Barato, depende sa kapasidad sang benepisyaryo. Kaya tiniba na pwedeng mag-abagahan nga ito na gobyerno sang balaya sa mga pumuloyo.
Kaya ti karon dili ta napagobrahon ang aton nga obligasyon. Isaligta na lang sa gobyerno ang aton na balay, hindi taman lang paghalungan o kundi taman na gani pagtinira na gid kay mangita naman na sa lain na to, paistaran naman na sa iban kati hindi man ikaw yan nagasto mo. Lain ka job, di kung ikaw nagabayad para sa imong nga balay, nagabakas ka nga nagabakas. Kay mayara ka sa nga dugang balayra, no? At the same time, nagahimak ka sa kabalang sa pagligad sang pila ka tinuig, may pagatawgon ka nga imo na gidya nga balay. Direkta sa may barangay Banago, sa mga kotoran naton nga mga informal settlers sa dira, nga isa sa mga mangin beneficiaryo kung mapatindog na ni mga housing units through Department of Human Settlements and Urban Development. Department of Human Settlements and Urban Development, bago ini siya nga departamento ginatukod sa idalom sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte. From Barangay Banago, Bobo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Ma'am Marlene, live kita sa buong diri sa seaside bala sa Barangay Banago. Sa diin nakatindog ining mga nagaraya nga mga balay nga ginakabig man nga mga informal settlers. Tikag subong Ma'am Marlene, ang ako nga background dara ko sa dagat, no. Oo. Yes. Diri na di. Do ka kanay subong sang dagat? Oo, Ma'am Marlene, kakanay lang subong. Kag ano pa niya, do gamay-gamay pa lang ang tubig bala. Hindi siya masyado kadalom pagid. Kasi nga oras ang aga. Well, sa seaside, lapit na rin sa likod sang mall sa Mandalagan, Mabo Grace? Ay, hindi? Yes, hindi man gid siya malayo-layo. Lapit lang ning mall, ma'am, no? Alayo gid siya, layo. Okay. Sige. Pero lapit na siya bang Barley? Gadagat seaside. Oo. Lapit na siya sa sa main road lang bala, makadto ka sa Banago. Okay. Kagati mayari man din naka-standby nga iya ka pulis bala, no, nga nagabantay-bantay man bala. Number early iya ka police station 3 nga sakop. So ang aton sini nga mga kauturan diri galabay-labay lang nakita. So meaning ang balay ni nila mo Grace ara na gid sa tubig, no? Hindi man, Ma'am Marlene. Actually, ari ko sa upper part. Kay sa dalom niya mo ning dagat na. No? Pare-ari sa babaw. May alagya lang na dire. No? Kag mo ning dayon, ilan lang ang mga balay nga nagaraya. Dire, okay. So, amo ni Ma'am Marlene, ang mga tao dire, nag-untad sabay-sabay, no? Kay siyempre gano'n sila, obra na, no? Kag dire malapit ang ila, sila nga pangabuhian, kalabanan sa ila. So, pangisda, Ma'am Grace? Yes, pangisda, Ma'am Marlene, ang ila sa kalabanan nga pangabuhian, no? Kay malapit din sila sa dagat, kag di madugay-dugay na di ari ang iban, no? So ang iban gani may mga mula ni sila nga panaiya sang mga pambot bala. Marlene, no, kadiri ni obra. No, kag ang sa syudad naman, no, nga amo na may ara na sang date Marlene sa groundbreaking nga may project, no, mga housing units bala, no, nga igahatag sa ato sa mga informal settlers sa diri ang pagatukuran sa among mga units sa Barangay Banago, pero wala pa takabalo kung diin gid na sa part sa Barangay Banago kay mga tawo nagapalamangkot sila kung diin na yun nga part. Tika kung diri siguro mo sila ilayo. Do ka gutok naman abi sa Banago mo, no, Mamo Grace? Gutok gid ja, Mamo Marlene. Magkadto ta diri siguro halin kadra sa may ano na nga dalan man San Juan na siya. Mapaliko ka di bala sa may circumferential road pa flyover, may lugar-lugar pa da siguro. Oo, mera pa gamay. Pero magsulod ka na diri, Ma'am Marlene, sa Barangay Banago. Tay pila ka porsyento dako ang porsyento nga mga informal settlers ang mga naga-stand. Correct, no? Kay dako nga kumbaga sa 100%. Jutay lang nga panagiya gidya sang duta kag balay. Sakto gina Ma'am Marlene dito sa una-una gid, no, maghalin ka sa intersection sa flyover, no. Ti makita mo yung mga balay nga duila gid bala, ti kay naka-plaster gid sang maayo. Samtang diri magsulod ka na, diri na naga-istar ang mga pungluyo, mga kauturan ta
nga hindi gid ya ila duta, no? Oo. Bali nakatukod lang ila nga balay. So Marlene, Sige, be. paan tabi sang gamay nga reaction, no? Ang isa di ka pumuluyo sa Barangay Banago diri sa Seaside ginayon kung anong mahambal ya regarding sa sining proyekto sang Bacolod LGU, no? Sa sining pagatukuron nga housing units. Ma'am, good morning. Ano pangalan ta? Mirna Ikito. Merna Ikito. Okay. Ma'am Merna Ikito. Bombo Arlene. Oo. Ate. Ma'am, pila nang edad ta, ma'am? 64. 64 tagaan. Takasang monitor, no? Okay. Si Ma'am Merna. Good morning, ma'am. Oo. Okay. Good morning, ma'am. Oo. So, ma'am, Okay. ano mahambal ta? No? Sa Sige, sining- ano sila kadugay na dira? Ma'am, ano ka mong kadugay na diri star sa Barangay Banago? Dugay na, mga kuwan na, mga sobra na guro 35 anyos. Kadugay na eh. Diri ka naman ano na? Oo, diri na ako nangapo sa tuhod. Grabe, no? Sila mga po mo. Sang star pa lang kami waay na di pamalay sa kilid sang bye-bye kay wala pa pika-pika. Sang nagpika-pika na, amo na nagdamo na. Makita pa di ganam pang pantalan di sa una. Pero karon di na kay puno na sa pamalay. Ang problema kay kung kwaon na din nila ang ang sagat na bye-bye, gutom na kung isaylo kami to sa may relocation nila. Oo, pero hindi mo balay. Aral na sa likod Diri sa likod naton. Oo. Dugay ka na din. Dugay na. Dragi kami na yan. Pero wala ka ka-istar sa ibang party sa Banago? Wala, diri lang. Diri lang din, 35 years. Oo. Kay nagapanahi pa kami sa mga banata ni Nong Manuel diskutido sang una. Kay may aral na da sila punot. Tigi nang bala niya kami nga, diri lang kamo tukod payag-payag kay para nga mapos. Okay. Pero anong pangabuhian tagid, ma'am? Sa subong, baligya na kami isda. Oo. Pero ang bata ko yung panagat gidi Ang may pangabuhi. Isa lang man kang bata mo nga panagat. Oo, kaya rin man di ang palangabuhian niya, nagapanghudod sa pasayan. Amula na yan ang pangabuhian nila. Yung pamilya naman siya. Oo, 4 kami lang bata. Oo. So maliban dira, ano na lang na inyo ang Oo, amula na pangabuhian nila, panagat. Di kami gabaligya kami sa merkado, Burgos. Mga bata ko nga 2. 4 na lang sila. May isa sa lawod, sa Iloilo. Ba naman yan, ma'am? Uwain nakbana. Okay. So, Balo na. Baluboy. Oo, balo. Baluboy. Okay. So, So halin galing nga sang gamay si ma'am, madra na gid sila ga star, no? Pamo Grace. Oo, nagidiri lagi kami. Si ma'am, hindi man delikado kung sample, nagabagyo. Delikado man gasaylo man kami to sa eskwelahan. Kati magdako karon dagat labot man kami ara malanda o piyak balayo. Nakalabot na dere. Oo, daka-diri ng tubig. Nagatuhod. May mga abiso na daan nga masaylo. Oo, nagalibot na diyang wangwang na diyo nga masaylo na sa dagat sa eskwelahan kay delikado na. Kung diri ka gestar, Oo. mula nang kabudlayan nga na-encounter mo, may mga... Oo, mula ng bagyo. Pero other than bagyo, wala. Wala na. Kaya ang ulan, hindi man delikado. Kaya gailig man lang kung magunas siya. Habot sa mga bata, hindi man delikado. Hindi man. Pero diri sila ya delikado. Kasi sa tanan sa eskwelahan. Kaya totoo ang safety itong mga tao. Dugay na nagaling pika-pika. Dugay na. Isang star pa lang kami bago daw. Mata-mata na diya pika-pika. Wala rin naguba. Why? Bakit siya. Pero kay sino na di Dota? Ang Dota, iyan na diyan ni sila Lacson, no? Steven. Private man siya. Sa piyak to ya diriya way na diya tagian Dota kay dagat na da mo. Dagat na da yang gin pika-pika di amo na nagdamo pa man. Pero rin nga natudugan sa balayan nyo, mostly dire. Bye-bye na di sang una. Oo. Tagiya Lacson. Why na di tagiya.
Ginareclaim? Sa piyak to yan kay Lacson Esteban, no? So diri nga part sa inyo, wala di tag-iya. Wa ay na di tag-iya. Ano na kataas ang pika-pika, Mamo Grace? Ano kataas ni Maman? Ang pila ni kapit gani ringo. May tagalumapaw. Oo, kontra man sa tubig. Oo. Pero kung magtaob-taob gid, ma'am. Labot ka mo dira, ma'am, kung taob. Kung magtaob, hindi kami malambot. Pero topong sa pika-pika. Di kung madlos, gagwa di. Gagwa di sa ang tubig. Pero sa estimate nyo, pero ano ni kataas? Pila ka Hindi metro na? ko kabalo, ma'am. Ako pila ka meter Sabi, na sir. siya. Pila ka metro? Kay taas man siya. Taas man siya, Bombarlin, mga pika-pika. Pero kung magbagyo, hamagay naman kagina, labot pa di galing ko, no? Asa tuhod, gani nila malabot man. Oo. Kag kung magdakwa hampak sang balod, dapat may evacuate gid sila. Oo, evacuate kita nan. Anong mga balay gadrama mostly? Kawayan or semento? Kawayan lang. May simento man, may kawayan. Oo. Na bidyosan man sang tao mo nga makasimento sila para nga hindi sila mano sa bagyo. Oo. So balilaban ganun yung nga pala nga buyan na dira ma'am ng kapanagat, no? Halos tanan 800 ka tao. Daw diri nagdampig sa baybay. Kay kami gani nga garigaton dira man kami gadampig mo. Kay kung may ka makabakal man kami da. Correct, mas barato siya yan. Sang sa ang panagat merkado nila mabakal man kapabakal. namo. Kung malakip abi ka mo mama sa mga iga-relocate, pero do hindi ni galing libre ang balay. This will cost 800,000 to 1 million. Anong imong mahambala dira? Mamirna. Kay congressman naman, pa niya. Di kung i-relocate nila, why man dito pala nga buyan nga maayo sa mga tao. Kay ari gidi sa baybayaw. Di mano magutom to sila. Oo. Hindi man pwede nga matiyang. Alang man to, dito sila, diri sila managat. Budlay ka tama. Kalayo, ma'am, no? For example, Vista Alegre, kamo ibutang layo. So, pero kung ibutang, abi ka mo, mama, sa Drakman mismo, sa Barangay Banago. May lugar pa man dira. May lugar diya eh. May lugar pa man dira. Kay kung dito ka sa Vista Alegre or sa araw, ang palangabuyan diya, dagat gid mo. Layo. Maguto man to sila. Kadto man sila gyapon di. Di kung mala na diya wala na pangabuyan. Correct. So, kagdako gastuhon nila, ma'am, no? Kada aga, magkadto pa dira. Oo, dako gid. Hindi man sila kabalo mag-opisina or mag-ano man da. Kay way man kato kararuton. Oo. Di dagat ila na dakan mo. Correct. Diriya, bisan wa ka diya kwarta, may bugas ka lang, makakaon ka, kay mangwa lang ka daya litob ka, punaw. Kay kung aga ang unas, mangwa. Pagkahapon naman, manudhod, mangwa bala pasayan. Oo. Amo na. So, ginabaligya man siya, ma'am, or ginakonsumo nyo lang? Oo, nga, kung gani bata, kung gabi na iya, kapanginas na siya. Madala lang sa suga plus light, manghika punaw. Oo. Basta may unas lang. Hindi makadawat no? bugas. Butangan mo lang luya ng kagawas, Bombay, okay na. Oo, biskan lapuhan mo lang. Oo. Sa pandemic, ma'am, ang wala na di nga man pangabuyan. Mga punaw, tahong. Oo. Di kayo may bugas mga libre mo. Ang green shell, ma'am, why na yadira, no? Why di agotom? Why na yung mga green shell daw, sisilang? Oo, katapik sa kawayan. Oo. Okay. Ti kung dira abik ka mo sa Banago, ibutang, pero do sa isa lang ya ka dako nga building, sa amo na nga building, damo ka mo dira. Okay man na sa inyo. Kunari man lang di pangabuyan, okay man lang na, ma'am. Pero kung pabayron, abik ka mo, ma'am, let's say, hasta 1 million pesos. Amat-amat lang kada bulan. Masarangan. Ati kung dipindi man na kung sa istoryana, kung pilang ibayad. Kung dako, hindi na masarangan. Pero kung gamay malang nga, sarangon na iya sang mga tinawo. Ya, kung may supisinte lang sila pangabuyan, hindi lang sila malamak gutong.
Kung mga 1,000 kada bulan, ti mamulumagaan man lang siguro. Mamagaan guro, mamagaan. Kaya tago-taguan naman mo. Oo. Basta ara lang kamo dira yan na may makapangisda ang Oo. inyong pamilya. Oo. Okay. Pero wala pa man ma'am sa mga istorya sa inyo, no? Let's say, abing Why mga pa? barangay officials ninyo. Why pa? Wala pa man. Mm-mm. Pero kung hindi ka mo dira iya mga pagpahalinon, ti okay man lang niya kay... Ay, tinak ko nga salamat eh. Lapit pagit ka mo Salamat ganin kitang mo, no? tanan. Oo. Kung makapamilya abing yung bata, ma'am, may space pa man dira. May ate na sugpon-sugpon balay eh. Oo. Amon di kay sugpon-sugpon man. Oo. Pero hindi pwede mo makalapaw sa pika-pika nga nasubong. Hindi. Dari lang yun sa pika-pikas. Hindi Dira pwede lang ka yun, palapaw kay maguba man gapan sa bagyo. Oo. So, ang pika-pika nga na city na nagpatindog sa to. Oo. Okay. Sige. Ano nga ba mensahe mo? Base may matag kang mensahe kay Mayor Benitez para sa inyong sitwasyon? Ang mensahe ko lang niya kung maayo gidya nga hindi lang makalin mga pamuluyo di. Kung may supisinte saya nga iatag sa amon nga balay. Salamat din nga nako. Okay ba na guro masaylo ka mo sa masilway nga balay? Pero may tiniran gidya baladira labi na mga nagapanagat? Okay. Sige, Ma'am Mirna Ikito. Thank you, good ma'am ha. Sa time Salamat, mo dali good, sa ma'am. Bomboradyo Bangkalad. Thank you, guys. Salamat, Ma'am Merna. Pamberlin? Oo. Tinigin na sila maghalin na dira mo, Grace. E man na kwantuod dito ka sa Vista Alegre. Imagine mo, pila pa nga danit ka sakay. Nasunway ka pala nga buyan dito. Tiniman pwede, tanan nga mga balay matsyangge. Kay karon way na ikaw customer. Di ba Marlene kabud naging magbiya di para sa ila kay ari ning pangabuyan nila. Di man pwede nga ang dagat makadto sa bukid no. Bukid makadto sa dagat. Wala mo ti amo na yang nadakan nilang palangabuhian mo. Tika syempre Marlene kadamo gid sang mga naadad na tuod no kay diri na nagdako kag kalabanan sa ila. Amo lang ni ang nabalaan ng balang nga obra bis man kagina sa istorya takabudlay man nga kung mayara sa sambalay nga saylonan layo sa ila siniya nga kinaangdan. Kay bala mo ti way kita nga nagadutay mo nagadugang nga nagadugang lang. Yes, mga bata nila magkapamilya matambi man dera ba mo Grace. So nagadamo sila. Tiyan mo na, diba, challenge siguro para sa ato ng mga city officials paano sila dira istoryahon at the same time hindi man iabi pwede yung ating panagat sila lainon mo bilang ila livelihood. Oo. Hindi ka mabulubudlay sa ila kay kalabanan Bombo Erlin nakasugod pa malang sa pagpamilya kay actually damo di mas mo bata pagit ang mga kabataan no tika budlay man nga magsaylo sila sa lugar nga malayo sa ila siniya nga gakwaan. May nagasalo mo sa likod mo ano na? Bata. Bata? Oo. Manabaw subong? Oo, manabaw lang gid Bombo Erlin na may paligo. Oo. Pwede ka namang tusmaw karon na. Hindi. Oo. Kaya mangita ka pa balita. Gani. Si Marlene, so, tinipende na siya kay istoryahon man na sila. Hindi man niya libre mo Grace ang balay mo. Kaya hindi man pwede nga librehon lang sa nga na gobyerno. Kay kada isa sa aton dapat may makas sige diyang makabayad. Kung may balayran ka actually gapisan ka mo. So, do may kwarta ka lang bala ko mayroon ka ginabaydan. Sa doon ka may ginabaydan, doon ka man ganing kwarta. Gani. Pero namin no, kay mayara na sang lugar, mayara na sang plano, mayara naman sang mga ang iban balang mga kauturan, tagaling wala pa kabalo, Marine. Actually, subong lang sila kay kabalo. Amo lang ang problema kung paano gid bala i-plaster. Pwede man na guro mo lang daw ang ginobra sa City of Manila. Wala may mga condominium silang mga pang pamilya ning halin sa mga informal settlers. Bomo Grace. Dako ala na siya nga building. Pero at least bisan paano kung magbalik man sila dira
kay managata sila or para sa palangabuyan nila in times nga mayra bagyo may kantuan din sila balay nga safe. Oo, pag may gamit din sila yung ilan, like yung Bomber Eileen, kung mag-transfer sila danay sa evacuation lapit sa barangay, ti damo pa sang Hilikoton, at least kung may balay sila nga ilagid, may mga gamit naman, di sila mabudlayan once nga laglain bala. Ang tiyempo. Pabe, paro na, manog sulod ring bagyo, so may storm signal kita, napabot nga dakwang ang dapay ang hampak sang balod. So dito na sila sa balay nila matinir gidya balay ang mabakod. Tapos pagkatapos so sinati sa mga nagapangisda ti balik ka naman na sila. Oo, mabalik sila dito ta danay sa balay ta kay do anagid. Alang-alang gid subong diri sa lapit sa dagat. Oo. Amo na. Sige, Mamo Grace, kabuyag sang manok. Thank you, Ged. Yes, Ma'am Marlene, live kita dire sa seaside, no? Sa Barangay Banango, siyudad sa Bacolod, ini si Bombo Grace, din na ba ito, nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Grace din Labaton. Direkta dala sa Maya Procal Seaside, Barangay Banago, siyudad sa Bacolod. Sila okay man na para sa ila kung ikibutangan sila sa relocation na site pero dapat dara lang sa Barangay Banago. Ang question na galing kung may lugar dara sa may Barangay Banago kaya tikagutok naman na sa lugar kag nagligad aminado si Bacolod si Barangay Banago Barangay Chairman Ricky Mijares nga halos na 90% siguro sa mga pumuluyo dira sa barangay mga informal settlers. Diba si Wayna sang butangan sa ila unless sa banwa magapanumdum dira sang lain ng disenyo bala ang aton city government. Ngado paro sa obrabla nanday Mayor Isko Moreno sa Manila. May mga condominium sila. Ay imbes nga condominium ina condominium kay tondo Manila mo. Nga ang mga informal settlers before ginpatener sila sa mga matagas sila nga mga building at least no condo siya kag ginang dignified man ang isa ka tawo nga dira kaya nag-tener sige lang bisan nagambay lang na kag kadamo kamo at least bakod balang ginatiniran nimo may kagalingon na kadra yang toilet may makabakal-bakal sila sa ilang mga kagamitan. Kaya bisan may bayad pa na okay na lang nasang sa magdayon ka magboard ka bala nga kada bulan nagabayad ka pero hindi man mangin imo ang balay. So bisan siguro tag 2,000 pa na ang bulan tingwaan mo gid na iya. Himakasan mo kahimakasan mo gid na iya nga mabayaran mo. Kaya pagkalipas ang bisan sobra pa na isa ka dekada manginimo ginaya ang balay. Kagbabawian man sa ato na gobyerno ang ginagasto para sa ila. Importante lang na mga building nga igapatindog kinang mga typhoon mga quake resilient sila bala nga hindi basta-basta yang magkalarumpag. Kagini substandard ang paghimo kaya kadelikado nito dahil sa mga sitwasyon sa mga kotoran naton nga ang balayan nila bala nagatindog sa dagat o nagatindog sa tubig. Actually mayroon na sa Akta Republika kaya di mga kotoran naton sa mga danger zones pang kwakason dapat sila dara para ngayon din na sila mabutang sa peligro kung maggalabay ang bagyo nga kadalago sang hampak sang balod. Kaya ko maguba, patindog ka naman na sila, lain naman ng balay, timagastod na naman sila, bakal naman nila sang kawayan. Kaginigidya sa Filipina ko mayroon sa mga kabataan. And ini isa man na sa paggatumban sang gobyerno sang sining obligasyon nga dapat ang ara sa danger zones nagatindog pangitaan gid sila sang masilway man nga lugar. Ang problema lang kaya wag kita naga-jutay mo no, nagadamo lang kita nga nagadamo. Tingi ba niya nga daan sa pagkatinggas man sang pagpamata nila.
nagasunod-sunod ang mga kabataan kung hindi makahalin na ti drama na sila magatambi sang balay nila sa pag-abot sang tiyempong magkapamilya sila. Sige, 34 minutos sa Banuan na Kaligad sa Tangnang Galason, Nueva Ecija. Pantayan natin ako na din gaman ni final nga patigayonan o patindugan sa ninasambit ng mga housing units para sa mga kotoran naton ng mga informal settlers. 35 minutos sa nakaligad sa Tangnang Galason, Nueva Ecija. Kolabo sa nang aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sa Bratunturan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 110 days to go before Christmas. 110 dias nagila mga Banuan na bilin antas sang adlaw sang Paskwa. Sige, hope na nakitabuan sa maman sa gihapon ng oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
Fighters nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe ang monkeypox. Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bumbo. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pag-aatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa katong bagtong nga sugilanon di sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Bay! Inday! Ay! Nga ang nagsinggit ka! Ano? Wala! Inalawgan ko kinala sa bro! Ay! Didong! Hindi siya pagsunluga. Kahila naton nga ni ina karon. Tapos kagid kay nanay ka kay tatay mo. Oo Tata, hipos na inday. Hindi ka na maghibi. Kay karon mapalangharok naman ang imo mga mata. Naalaw? Tuod git man nga may aswang na? Matuod na nga nagkakaon sila sa tabo, haw? Ay, ang maayo pa. Dali ka mo sa salas. Kay dito kita masugilan. Ang matuod, nag-amon lang sini ang akon edad. Apang bisan makaisa, wala gid ako makakita sang aswang. Ano? Oo, Inday. Apang nabatian ko man ang mga sugilanon sa mga tigulang santo.
Sang bata pa ako. Ang aswang ko no, hindi pareho sang mabangis nga sapat, nga basta na lang magpangit sang tawo para nga may kaunon. Iyan ang magali lang. Kung may ginatuyo sila nga aswangon nga tawo, ginahalita nila hindi. Ginatamnan nila kuno sang balatian. Kag bisan makapila na ini magbalik-balik sa pagpabulong sa mga doktor sa ospital, wala ini nagaayo. Sa baylo, nagaluya lang ini nga nagaluya. Kung mapatay na nila ang biktima sa kalibutan sang mga tao, kinainisan nila ini. O kung ang ginatawag nga tigaylo. Tigaylo la? Ano nang tigaylo, Lola? Ginabayluhan ang lawas. Kag ang masamig ang inatigaylo nila sa lawas ang tao, amo ang puno sang saging. Ano la? Hala? Sa panulok sang mga tao, lawas gihapon ini sang biktima. Ti, paano may balaan nga hindi matuod nga lawas ang patay ang iya lawas, Lola? Paagi, siya bulig sang Serrano. Paano? Ay, kung ilubog na ang patay, hindi ini pagpaagyon sa mayor nga pertahan, kundi paagyon hindi sa bintana. Ano? Sa tiun nga mabuhat ina, kag buksan ang lungon, dira kag makita nila nga hindi na matuod nga lawas ang tao ang unod sang lungon, kundi puno na sang saging. Mayamugid man sila nga natabo, lahaw? Sa nadumduman ko, may ginistorya sa akon si Lula ko. Sadtong bata pa ako. Sa ila ko no lugar, may magsuon nga ang ilang ngalan, amo si Andrew kag si Milton. Napulo katuig ang ilang nga panoigon. Ano? Maligo kita sa suba? Huy! Galing kainit naman sinikatama. Hindi man mainit dito Kay madamo man sa mga dalagko nga mga kahoy sa higad sang suba. Dason, manami kung maligo dito kung amo sini nga oras. Kay wala na sang taho. Kaya nagapala uli na sila sa ilang mga balay. Ang mga panglabab lahaw. Wala sa may masaway sa aton. Kaya di makapagusto kita sang langoy-langoy Ay, matuod no? Ta, dali na. Dali Ning kapoy man ko sang langoy ba? Kisadya sa ato, no? Kaya kita lang, day. Oo, man. Ba? Ano to? Wala. Andrew? Pispis? Oh? Nakita mong dako nga pispis sa ibabaw sang kahoy? Ato, Uy, oo, matuod, no? Kagkalain sa niya huni. No, kalain sa huni, Hindi bala siling nila. Ang saguksok ko ng pispis, aswang ina. Oo. Arasaw na. Nagatulog sa drisato, no? Milton, haboyon to sa balas ng bato. Ha? Oo. Dali bala, matakas kita dire. Mangita kita sang bato. Ihaboy naton sa iya. Dali Wala? Naigo mo si Andrew? Timan, palagyo ka man gali.
Naswang gali ha. Andro? Naglumpad sa tubig. Andro? Hey, gumagid siya no? Amay pa, mapuli na lang ta. Lahat sa pamatsyag ko. Nali lang nagplanindog ang akong balaybo. Dali ka. Kuhaw na ito ng aton mga bayo nga natungtong sa bato. Mahilis kita kag magpauli. Kakatol sang puntas ang ilong kwaw. Ha? Ako mo man? Kalutong ko bla. Wala. Dro? Ang puntas ng ilong mo, oh? Doon may tungko nga pula. Ang imo gani ang muman, oh? Ha? Ay, mo guro ni kung nga katol mo. Kanami, gikaluto na. Dasigon tayo paglakat, ah. Oo man, kakatol kita. Daw, hindi kita ko maguntat sa pagpangalot. Ako man, kakatol-katol. Kalahin siyang pamatsyag ko, ha? Dugin na panugnawan ako. Nay! Nay! Oh, Milton? Naano ka? Napanugnawan ko, Nay. Ano? Bibi, hikapon ko bing agtang mo. Bay, kainit sa imo katama. Habol, Nay. Kaya ko hapol, Nay. Tugnaw. Oo. Hapol. Nan, ara. Nan, kay wala gid ka mo nagapamati kung ginahambalan ka mo. Amo na inang resulta sang pahulom ninyon suon mo sa suba. Madali lang ha. Makuha ako sang bulong. Paimnon ko ikaw. Oo. Akigan kagig karon ni tatay mo. Ay, salamat. Natulugan na si Milton. Kag nabahawa na siya. Hindi na siya mainit. Ba? Si Marie Lagring mo ina nagsinggit? Siya gid. Bay, si Andrew kuno? Bayaan ko anay si Milton. Makadto ako sa ila. Ay, maumpawa na ina siya. Manaog na sa dugay-dugay ang hilanat niya. Kataas gali sang iya hilanat? Oo, Marie. Pariho gigali sila ni Milton ko eh. Apang maayo kay napainom ko siya dayo niya sang bulong. Nabahawa na siya kaina sang ginbayaan ko. Ay, maayo kun amo. Perting ka kulba ko mo. Hamak mo nga hinali lang nga nagdumlay ang ulo ni Andro. Gali kay nalipong siya sa kataas ang hilanat niya. Baw, maayo lang gani kay maabdik man ang mga kasilingan naton. Oo, Marie. Napainom ko naman siya sang bulong Kaginhilot siya nila sa aton mga kasilingan. Kaginbanyusan. Kani madasig siya nga naumpawan. Ba? Ay, natulugan gali ako? Wala na ko siyang ilanat?
Kapag ko daw, nagmasakit gid ako sa madugay. Ikabugat sa lawas ko. Pero kasubong bala nga daw, may nagasakay sa ulo ko. Medyo nagalingin pang ulo ko. Nay! Nay! Wala si nanay ka sa bataw. Kasi kung nagpanahog siya, mabangon ko diya. Manahog ko diri sa balay. Makadto ko sila Nandro. Ilang taon ko kung ginilanat man sa pariyo ko. Ari pa lang ko sa ikatatlo nga lintang sa hagdanan. Pero daw ginabudlayan ako magpadayo na. Mayo pa. Mapungko ako dire sa lintang. Hinali lang nabugat ng akong mga mata ba? Ang mapiyong. Pero hindi pilitong ko nga magmuklat Ano ina? Sa balayan may hinali lang nga nagulhot. Ido? Kagkaitom siyang iya kolor Kapang paano nakalambot rin ang ido sa amon balayan man? Wara, nakita niya ako nga nagatulok ako siya. Uy, kalain siyang ipanulok sa ako, no? Nagasiga ang iya mga mata sa kakig. Ay, kalain. Kalain sa pamatsyag ko. Nadlok ako siya. Hindi sa kinandan lang nga ido. Mabalik ko sa akong kwarto, Manarangka ko. Ba? Ang ido? Naglatay sa balayan? Padulong sa bintana? O ato, naglumpat siya? Naglumpat siya sa bintana, Ay. Hala? Naglumpat siya sa bintana kag dito padulong sa piyak balay? Dito sa ilan ni Andro? Hala? Wala na siya? Sa diin na siya man? Hinali lang siya nga nadula? Ba? Ano ina? May nagasininggitan sa piyak balay? Kag mabatian kong tingog sang iloy ni Andro? Magabian sudagay nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa atong sugilanon sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang gam-gam. Number 1 Boss sa Radio. Come on! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan
nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Ngipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Simple lang nga kamaturan. Ginagamit ni Alora ang iyalawas para nga makasaka sa ibabaw. Kag isa lang ako sa mga halintang sang hagdan para sa iya. Kanugon. Kung nakahibalo lang siya nga nanginhanda na ako nga pakaslan siya. Kag nagaplano ako nga ihatag sa iyang tanan iya nga gusto. Liwat ako nga ginpagkikitaan ni Alora. Kag nagsabtanay naman kami. Gininsulto ko siya sang sobra-sobra. Tungod inaman ang ginhimo niya sa akon. Ang laom ko sadto. Kung matapos ng tanan, apang liwat kami nga nagkitahi sa isa kaduog. Dito kang nagdesisyon ako. Ngambalon si Papa nga mabalik ako sa Amerika. Kag sa pagbalik ko, isa na lang kahandurawan si Alora. Malain nga handurawan. Kag antes ako maglakat pa kadto sa Amerika. Ginkadtuan niya ako. Kag ginpakita ang singsing nga ginpadala ko sa iya. Apang ginpanginwala ko ini. Gusto ko ipanawong sa iya sadto. Nga hindi lang siya makahibalo magpanuntos ang tao. Wala ko makahibalo kung paano niya nabuhat ato. Samtang antes kami nagsugilanon, si Papa ang kahambal niya. Sa din siya nagkuha sang guts nga makahambal sa akon o kun kay Papa. Nga daw kasubong bala. Nga hindi ko gid mahibalaan sa ulihi. God. Nagtulo ang akon mga luha. Kag ini ang unang nga tion, kagin patuluan ko siya sa akon mga luha. Nagasamong ginabatyag ko nga emosyon. Subong lang ako nakapatulo sa akon mga luha. Kaakig. Kaakig kag kasubo. Kahidlaw kag pagpakamahal. Ginahako ko. Ginahigugma ko gihapon siya. Siguro, akong dako nga ipokrito. Nga bisan nakahibalo na ako kung anong akong ginabatyag sa iya. Hindi ko gihapon maako sa akong kaugalingon. Kagsubong, gusto ko nga magbalik sa namtangan sa iya tribo. Nabisan amo na sadtong ginbuyan niya ng mga tinaga. Daw gusto ko naman lang nga batunon. Hindi na magbagong desisyon ko.
makikita ako kay Alora. Dr. Itok? Senyorito Crisanto, ikaw gali. Nakibot ka, no? Wala mo ginpaabot nga makita mo ako diri sa inyo? May kadtuan ka bala? Malakat ako sa kalasangan. Mangita ako sa mga tanom nga ginagamit ko sa ginahimo ko nga herbal medicine. Amo bala? Kung gusto mo, mag-upod ka para nga maka-eksperyensya ka man. Sige. Maupod ako sa imo. Buligan ko ikaw. Gustuhan ang napanguha natin ngayon eh. Mabalik na kita sa tribo. Sige. Buligan ko ikaw sa pagpasaan. Masarangan ko ini nga tus-onon. Hindi ka magkabalaka. Apang kabugat sang sako ngayon ha. Puno ina sang bulong ng mga tanom. Hindi ka magkabalaka. Kaya ko ini. Kadasik saya magakwat. Kagintos-on niya ini. Dali na, senyorito. Magsunod ka sa akon. Sige. Hindi ba lang nga si Luisa inaw? Ang asawa ni Jaime? Siya matuod. Masugatan naton siya. Chris? Salamat kinakita ko ikaw liwat diri. Nga man. May kinahanglan kung tani ako sa imo. Importante lang. Ang maayo pa. Mauna na lang ako sa inyo. Mabilin ko na lang kamo para makasugilanon kamo sa maayo. Salamat, Itok. Luisa, dito kita ho. Sige. Dali. Chris, mabuligan mo bala ako sa problema kung naginsugid sa imo? Aba, oo. Mabalik ako sa patag. Mabalik ako diri pakaligad ang duha kadlaw. Salamat, Gid.
Paabuton ko gid ikaw, Chris. Sa banta ko, ginaipit ni Jaime si Luisa. Gani buligan ko siya nga mahikot ang petition for naturalization sini. Nangayon American citizen siya. Apang gusto niya nga mangin Pilipino liwat. Gani buligan ko siya. Ara na. Okay na. Wala na sang problema. Madamo gid nga salamat, Chris. Okay lang. Happy ako nga makabulig. Pwede ba ako makapamangkot kung nga ginpahimo mo ini? Si Elias, ang akon anak. Pilipino siya. Tungod nga diri ko man siya nga ginbunag. Kag ako, American. Gani gusto ko na lang nga mangin pareho man sa iya. Ginagamit ina ni Jaime batok sa imo, hindi bala? Amoy nang pamagi niya para nga magpabilin ka dire. Kag mahimo ka nga magpalapit sa mga tao nga makabuligid sa imo. Hindi lang ako gusto sang risgo nga ginatawag. So, anong plano mo subo nga buhaton? Madali lang. Nga? Kakakuan. Maayo man siya nga amay. Palangga niyang amon anak. Kag palangga man siya ni Elias. Kag nalipay siya kung ginakarga siya ni daddy niya. Daddy's boy siya. Apang... Kabudlay? Nakahangop ako sina. Hindi ka magkabalaka. Buligan ko ikaw. Tobtog matapos ko sa pag-asikaso ang mga papilis mo. Gusto ko naging nga matapos na mga kinahanglanon nga papilis ni Luisa. Makita ko sa mga hulag niya. Andaw gusto na niya nga bayaan si Jaime. Kag mangin malinong na ang gabi ni Alora. Apang sa gihapon. Gusto ko nga makaupod si Alora. Bisan hindi ko mahimo. Tungod sang ginpanghambal niya sa akon. Hinali lang nga naglabay sa kaisipan ko ang mga gina-offer ni Alora sa akon. Apang kung buhaton ko ina, magwa ako nga makaluluoy kag tanga.
Okay, ma'am. Thank you so much. Pila ka adlaw nga ginhikot kong mga papers ni Luisa. Kagbisan medyo may mga proseso pang hulaton. Wala na siya sa mangin problema pa. Buwas, makikita ko liwat sa iya. Ibalita ko ini sa iya. Salamat, gid Chris. Ginakos niya ako sa tuman nga kalipay. Luisa? Op, ba? Ara si Alora. Ay. May kinahanglan ka bala, Alora? Maabot na si Jaime. Imbitaron ko lang kung tani ka mo ni Elias nga dito man yapon sa balay. Salamat na lang. Pero nakaluto na ako sang panyapo namon. Sige. Nga nagahaksanay sila nga duha. Hindi kung tani ako gusto nga magpaminsar sang kung ano-ano. Hindi ko lang malikawan. Kilala ko kung ano nga klase sang lalaki si Crisanto. Paano ini nabuhat ni Luisa kay Jaime? Ay, isugid ko bala ini kay Jaime? Ay, bahala na. Nakita ko si Luisa kaina. Kahambal niya si Crisanto. Daw nagakalingaw si Luisa kay Crisanto. Nga nagkasiling kasi na. Naghaksanay sila nga duha. Basi ko nagsunggod si Luisa sang nabatian niya sang nagligad. Nga ginaangga mo ako. Ay, Jaime, nagsiling na ako sa imo. Tuman ang nabulig mo sa amo ni Pao. Nakahibalo kagig nga mabudlay para kay Luisa ang tanan nga ini. Kung ginahigugma mo siya, Pabayin na ako, Alora. Ato na siya. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so dagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong natuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Ang balik
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iba. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa katapusan nga bahin sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Ginsugiran ako ni Kapitan Aurelio sa natabo. Ginako niya nga siya may sana ko nga ang nakabalik diri si Cardo. Samtang matuod, madugay na galit siya ka napatay. Kagula sa magkaibalo, nga si Dick ang yagindala, kag indi kay si Cardo. Oo, Owen. Kag siyang kabangdanan. Kung nga hindi ko mabuhat nga magkadto sa imo sadto nga tion. Bangod sa kahimtangan ni Cardo. Gani nagpamatod ako. Nga hindi na ako magpadayon sa pag-upod sa imo. Kaginsaligan ko nga hindi ko ikaw makita liwat.
Apa nga ang nagpakita ka pa, Owen? Nga nagbalik ka pa. Bagod ginahigugma ko ikaw, Marigold. Owen. Ay, kinahigugma ko man ikaw. Kag panahon na ang makasugid. Kung daw sa ano ka kamahal sa akon. Salamat! Thank you, Gid! Salamat sa inyo tanan! Kristal, nakita ko nga malipayon sa adlaw nga ini si Carmen. Malipayon siya sa iya kasal. Kagkabay pa nga magapabilin sila nga malipayon ni Mugatar. Nagsiling si Carmen nga namag-o siya kuno sa ulo ni Mugatar. Kagbuhato niya ang tanan para nga maghumok ina. Nagsiling si Carmen nga dito sila mahanimon sa Bagyo ni Mugatar. Kag siguro madugay pa sila kag makabalik diri. Basta malipayo na siya, Marigold, ah. Okay lang, ina. Mapaulianay ko sa amon kapitan. Kag sa pagbalik ko, dalon ko na magiginikanan ko. Agod nga magpamalaya kay Marigold sa madason nga mga inadlaw. Nalipay gid ako, Owen. Nalipay gid ako. Malipayon ako para sa inyo ni Marigold. Kag kung magabot ang ginikanan mo, paabuta ako, ha? Kag si Kristal, aw man si Gilbert. Kag pati na si Carmen. Kami ang maserbi ginikanan, kag mag-aabyan ninyo ni Marigold. Salamat gid kapitan. Kagabuman inang ginasarigan ko. Kag gusto ko na nga makibalo ka. Nga isa sa mga inadlaw ngay ni, maging mabakal ng libro sang kabuhi mo sa mga bookstore. Salamat gid, Owen. Salamat gid. Amo gid ina ang ginapaabot ko. Kag dako nga kwarta ang mabaton mo sini sa libro mo ngay ni kapitan. Nakahibalo ako. Kag nakaibalo na ako kung anong buhaton ko sa kwarta nga inauwen. Nahambal ko na si Mugatar parte sina. Isa siya kaabogado. Kag siya na ang mahibalo sa kwarta nga ibilin ko. Gamitan ninyo ang kwarta nga ina. Luyag kong kwarta ko. Tungaon ninyo ni Marigolda. Sila ni Kristal kag ni Carmen. Kagangakon hinablos nga si Diyo. Ipartidahan man ninyo. Kagamo man ang akong ihadong nga si Matthew James. Nagsiling si Mugatar nga siya na ang mahibalos ang tanan. Kag may kwarta pa ako sa bangko. Hindi man gidako apang ihatag ko ato sa mga foundation nga nagapaeskwela sa mga kabataan nga wala sang ikasarang sa ila pagtuon. Kapitan Aurelio, hindi ka pa mapapataya. Kag hindi pa kinahanglan nga maghimo ka sa imong katapusan nga para gubilin. Owen, nabatsagan ko. Nga madali na lang ako magpakikita kay Escarlata. Gani kinanglan nga ihanda ko na ang tanan. Luyag ko nga mahanda na ang tanan nga ibilin ko sa mga tao nga palangga ko. Kag amuman sa mga abyan ko. Kag labaw sa tanan,
Luyag ko nga mabasa anay ang akon libro sang kabuhi. Crystal, Gilbert, Kapitan, ay, maayo kay Ari ka man. Bago na ako naghalin sa post office. Kag nag-abot na dito ang mga libro para sa imo. Kag amo man sa imo, Crystal. Duha ka mo ni Gilbert. Kag ang isa para sa akon. Kag ang isa para kay Carmen. Ihatag nato ini sa iya pagkatapos ng honeymoon nila ni Mugatar. Tarawan ninyo! Ako ini, ho? Ako ini ang sa cover sang libro nga ini. Ariyo, nagatindog ako sa may ganhaan sang parula. Kaya nagatulok sa malapad nga dagat. Wala ako makaibalo. Kaya ginkuhaan gali ako sang retrato ni Owen. Tusa hindi ako makapati, Sidi. Tusa hindi ako makapati. Kanami sang akong kuha diri. Daw pariyo inis ang huben pa ako nga nagasakay sa bapur. Kag nagapanakayon sa kundin nga bahin sang kalibutan. Ay, Kapitan, kinahanglan nga sa ulugo naton ini. Magkadto ka mo karon sa balay, ha? Dito ka mo magpanyapon. Sa ulugo nato ng pag-abot sang libro nga inis ang akong kabuhi. Nalipay gid ako. Nalipay gid ako. Kagkaroon sa gabi, hindi ako magtulog. Kung hindi ko matapos basa ang libro nga ini. Crystal, Marigold, anong dala ninyo nga ina? Ay, amo ini karon ang saluhan naton nga pagkaon, Kapitan. Nagdala kami ni Marigold sang aton saluhan karon sa gabi. May nahanda na ako nga mga cake dire. Amo man sang vino. Ay gali, di na si Gilbert? May nagtawag pa sa iya nga pasyente, Kapitan. Kaginkaduan anay niya. Mahingagaw lang siya kuno karon sa gabi para nga makasalo naton siya karon. Kapitan, mapauli lang anay kami. Babalik lang kami karon sa gabi, ah. Agod nga sa ulugon ang imo libro sang kabuhi. Marigold, hindi ako gusto nga maghalin ka mo. Nga hindi anay makakaon sang kingaginhimo sang iloy nidyo. Madali lang, ha? Magulat anay ka mo dire. Kay matimpla lang ako sang kape. Kapitan Aurelio, mahimo kita karon sang bonfire sa baybayon. Oo. Mahimo kita sang bonfire. Hindi mabaskog ang balod nga nagahampas sa kabatuhan, subong. Kapitan Aurelio, makahibalo ka bala magbasa sang kapalaran sa siga sang kalayo? Hindi na kinahanglan ang kalayo, Marigold. Agod nga mabasa kung inyo pala abuton. Nakita ko nga malipayon na kamo. Malipayon kamo ni Owen. Nakita ko nga
bugana ang inyo palaabuton. Kagamo man si Gilbert kag si Crystal. Kay man may Mateo James na sila. Kag sa iban pa nga mga bata nga matao halin sa inyo. Mabasa ko man nga mataho mang ila palaabuton. Apang ihambal ko man nga may maabot man nga kalisod kag problema sa inyo kabuhi. Maabot ina nga wala sang duha-duha. Maabot gid na Marigold, Crystal. Apang malampuasan ninyo ina. Kung atubangon ninyo sang may gugma kag pagsalig sa mahal nga Diyos. Ay, salamat gid kapitan ha. Mapauli na kami ni Marigold. Mabalik na lang kami karon sa gabi. Ata sige. Mahulat ako sa inyo ha. Crystal, nakahibalo ako. Nga paghalin naton karon, dakpo niya dayon ang libro, kag suguran sa pagbasa. Abi mo, nakita kong kalipay sa mabato niyang libro. Ginhakos niya ini, nga daw isa kasagrado nga butang. Ay, nalipay ako para sa iya, Crystal. Ay, amuman ako, Marigold. Amuman ako. Ba? Gilbert? Aga pa gani ini, nakailis ka na? Sa diin ka bala makadto? May pasyente bala nga nagpanawag sa imo? Wala. Aga naman tuod din eh. Apang ang suga sang parula. Nagasiga paghihapon ah. Basi ko nalipat lang si Kapitan Aurelio sa pagpatay. Basi ko naburawan siya sa pagtulog. Nagparty abi kita sa iya kagabi. Wala nagakalipat si Captain Aurelio sa iya obligasyon. Makadto ako dito. Basi ko natulugan siya. Samta nagabasa sang libro niya sang iya kabuhi. Makadto ako dito para nga magpangusisa. Hulata ako. Maupod ako sa imo. Ayaw pa siguro, masulod na lang kita. Wala sang may nagasabat sa aton panuktok eh. Abierto man ining purtahan. Up. Malinong. Kag nakita kong kuring nagakatulog sa higad. Bah, ato si Captain Aurelio, oh. Nagahigda siya sa sopa. Dali ka, palapitan natin siya. Nagkakatulog siya. Apang ang libro nga iya ginabasa, natungtong sa iya dughan. Kag nakita kong katapusan nga page. Nakatapos niya sa pagbasa. Tungod makita kong katapusan nga page ng iya life book. Nagapiyong siya. Kag tama kalinong. Ang iya nawong nabutas ang kalipay. Daw pareho ba lang nakita na niya ang iya gusto nga makita? Gilbert, nagakatulog siya? Nagakatulog siya sa mahamuok. Kag nakita na niya ang iya ginapangita. Natuman ang iya gusto nga matabo, Gilbert. Kag sa tiun nga ini, ang adlaw, nagasabwag na sang iya kasanag sa dagat. Kag sa kasanag nga ina, magalupad ang iya espiritu. Pakadto sa lugar nga sa diin,
Nagahulat si Escarlata. Ginpatapos lang niya ang pagbasa sang iya libro sang kabuhi. Nga amuman ang ginahulat niya. Agod nga magpanakayon liwat. Sang katapusan niya nga panakayon pakadto sa nahamtangan ni Escarlata. Oy, Gilbert. Wala na si Kapitan Aurelio. Apang magapabilin siya nga buhi. Sa kasing-kasing sa mga tinuga na nga nakilala niya. Kagang iya libro. Magapadayon. Tubtub sa katapusan nga henerasyon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, diri natapos ang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang bag-o nga drama, Lorelai! Lorelai! Mabatian diri lamang sa Bumbo Radio. Bumbo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bumbo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga